numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes. Thank God it's Friday, Setyembre 22, tuig 2023. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas 94 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon, inimula ganimo ang kurban, Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga nagapauna kag dalaguan karon nga mga balita, Department of Public Works and Highways i-adjust ang vertical clearance nga nagsagaid ang ambulansya sa pagbukas sang Ungka flyover. Assessment sa partial nga pagbukas sang Ungka flyover aton sining hibaluon. Pipila ka mga pribado sining salakyan mas ginpili nga maggalabay sa idalom sang Ungka flyover sang sa ibabaw. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon, lalaki nga may edad nag-check-in sa isa ka motel upod ang isa ka babayi ginatake sa korason, patay. Kwarta ginapahayag nga nadula. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, Civil Service Commission may pahayag tuhoy sa isyu sa kay Principal Nietes sa Lawaan National High School. Amo ni madalagkuan mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalaga diri sa Bombo Hanay sa Udto. Sa aton sining mga kabombo, markahina ang inyo nga mga kalendaryo kaysa palabuton sining Nobyembre 18, Nobyembre 18 tuig 2023, kita liwat ang mga patigayon sa dugong Bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain Blood Donation Program sa bulig sang Filipino Red Cross. Bilang pagtuman sang pangako para sa ikaayo sang komunidad, ini nga programang makabig nga isa sa pinaka mapuslanon nga milestone nga liwat magarangkada matapos ang temporaryo nga pag-untad sini bangod man sa COVID-19 na pandemic. Sa liwat nga pagbinuligay sang Red Cross, ang Bombo Radio Philippines ang nakatutok sa pagpalapdag sang espiritu sa voluntaryo nga pagdonar sang dugo sa 24 key cities nationwide kung sa diin mayara sang 31 ka mga fully digitalized sa Bombo Radio kag Star FM stations sa Nobyembre 18 sa magkatuhay nga venue sa Bilog nga Pungsod para sa one-day event. Butsilingon sa aton sining mga tagpalamati sa Nobyembre 18, hindi lamang kay sa Iloilo ang bloodletting activity ang dugong bombo, kunti sa Bilog siniiya nga Pungsod kung sa diin mayara sang 31 ka mga fully digitalized Bombo Radio kag Star FM stations. Ang pagpanumbalik sa dugong bombo ang isa ka pamatuod sang himpit nga dedikasyon sang Bombo Radio Network sa pagsuporta sa mga hilikoton may kantanan sa pagtipig sa ikaayong lawas. Kung matandaan, ang Bombo Radio Philippines ang nakatipo na sang 4,135,500 cc sang dugo ukon may katumbas ini nga 4,135 ka litro, 100 o kon 1,034 ka mga galon, kag 20.7 ka mga drums ang dugo para sa blood supply sa pungsod sa tuig 2019. Pero antes pa man, ang tuig 2019, ang Bombo Radio Philippines halin sa inyong mga blood donations ang nakatipon kag nakabulig sa Philippine Red Cross sang average nga 20 drums ang dugo kada tuig. Halin sa ginsuguran naton ang nasambit sining proyekto masobra isa na kadikada ang nakaligad. Gani ang dugong bombo sa Bombo Radio Philippines ang paday nga ginakilala sa Philippine Red Cross bangod sa dako nga impact sini kag ginakabig nga bloody single day blood donation program nga
nagapapag-on sa papel sa pagpasiguro sang tayuyon nga supply sang dugo para sa medical emergencies. Sa mga kabombo naton ti hindi ta malikawan o hindi naton manigar nga tagsa iya ka adlaw may hindi lamang isa kundi madamo ang nagakinahanglan sang dugo, no? May ara sang operasyon, may mga nagkala-disgrasya or nagakinahanglan na lamang gid sang regular nga blood transfusion. Amo sina ang mabuligan sang aton sini iya nga mga kabombo, no, nga makadonar sang dugo or mangin successful blood donor sa palabuton sini nga dugong Bombo 2023. Sa pagsaulog sa Bombo Radio Philippines sa ika-57 anibersaryo sa pagtukod sini subong nga tuig 2023 ang liwat nga pagbuhi sa dugong bombo sa nagapakita sa pangako sa network sa corporate social responsibility sa mga labing nagakinahanglan. Gani, ikaw nga ordinaryo nga tawo, no, makahimo gid ikaw sa isa ka bilidhon nga butang sa pagdonar sang imo sini nga dugo sa Nobyembre 18. Wala pa sang naimbento abi, no, nga substitute o kun kabaylo sang dugo, kundi dugo man sang isa iya ka tawo among makasugpon sang kabuhi sang imo sini nga isig kapareho. Kag siyempre lauman gid ninyo ang igapadayon sa Bombo Radio Philippines ang espiritu sang pagbinuligay sa tunga sang pribado nga sektor kag humanitarian organization sa pagpanumbalik sa dugong bombo A Little Pain, A Life to Gain nga sa diin ginapangibabaw gid ang paghugpong pagdihon sang isa ka maayo kag mainulikdon nga komunidad. Kag bilang pagpasalamat sa adlaw sang aton dugong bombo mga panagtag kita sang limited edition nga dugong bombo t-shirt on a first come first served basis kag multivitamins kangay sang 40D. Ang 40D makabulig sa pag-regulate sang hormones kag nagabulig sa lawas sa pag-manage sang stress sa adlaw-adlaw. Kag 40-plex fortified B-complex nga nagabulig sa pagbato sang pagpangalay kag pagpalangluya sang kalawasan dala sa pagtigulang kag pre-existing conditions kaangay sang diabetes, hypertension kag high cholesterol. Kag may libre man nga snacks kag drinks subong man hot meals para sa aton mga successful blood donors. Gani, ginaagda namon kamo tanan nga mag-upod, magbuylog sa aton siniiya nga mga kabombo kag ka-Star Nation, magpalista, mangin isa ka successful blood donor sa dugong Bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain. Sa Nobyembre 18 na ina, markahi ang inyo sini nga kalendaryo. Sa mga kabombo naton, may pipila na iya kita ka mga nakilala. Bilog sila iya nga pamilya. May ara gani bilog nga barangay. Nga ginhimo na sini nila bilang isa ka bonding activity ang pagdonar sang dugo sa dugong bombo sang Bombo Radio Philippines sa aton sini nga mga kabombo, no? Ginapaminsar ko lang, hindi ko na ma-recall ang tuig pero there was a time nga isagit sila iya ka barangay, no, kunya ko magsala do didto to sa Banwasang Anilaw, no, nga nagpadulong diri sa aton sini nga venue kag nagdonar sila sang dugo. Ang iban apisar nga ti wala nangin successful blood donor pero sa gyapon nangin malipayon kay ti siyempre, no, nahibaluan nila ang ila sini iya nga mga vital signs or vital statistics ang ila sini nga blood pressure kay before ikaw makadonar sa dugo gina-checkyar gid inanay mo tido kasubong nga mayara na sang libre nga check up, no, sa aton sini karon iya nga mga kabombo. At the same time nangin malipayon man sila kay nakita nila ang mga personnel sang Bombo Radio kag Star FM stations, mga Star DJ, no, in person sa aton sini nga mga kabombo kag bisan why sila nangin mapalaron or nangin successful blood donor sa gyapon ini sila ang nangin na malipayon kag nagpamutsyag nga ini sila ang magabalik, no, agod nga magdonar sa dugo pananglitan nga mayara naman sang dugong bombo. So gina-expectar naton nga mga familiar faces kag subong man new faces ang ginalauman naton nga masugata, no, sa palabuton sini nga Nobyembre 18 sa dugong Bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain. Ginaagdaman ang mga magbarkada, mag-classmates, no, mga fraternity, sororities, no, come one, come all.
pwede man gani naton kag bukas ginangaton sini iya nga pagbaton man sa mga kabataan bala, no? Mga as long as mayara lang ikaw sang consent, kung kung minor ikaw kag kung may consent ikaw sa imo sini nga ginikanan sa aton sini nga mga kabombo, no? Pwede gid ina, ginapanawagan ta tong mga mga nagahinabuyan ito bla ka bato kag butilya. Imbis nga menes, no? Ang paglantaw sa inyo sang komunidad, kahigayunan nyo na ini para nga ma-redeem ang inyo sini nga mga kaugalingon pinagi sa pagdonar sang dugo. Makahimo kamo sang isa iya ka bilidhon kag heroic type sang act nga magdonar sang dugo. Bala ninyo banwa ang pagdonar sang dugo panigurado nga makasugpon gid sang kabuhi sa inyo sini isig kapareho. 57 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga las 11. Istoryahan man naton later on diri sa aton sini nga pagpangalagad kay pila sina diri ka mga operators and association sang mga pampubliko sini nga salakyan ang may plano sa pagpatigayon sang untat biyahe naman. Sa aton sini nga mga kabumboti diri bala sa bahin karon iya sang Iloilo, may plano man balang kasubong sina inibanwa bangod man sa ika-12 na, no? Ika-12 na nga simana nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Dihamakon mo sina banwa mapinot ng sitwasyon karon. As of the latest 70 pila na bumbo umel ang presyo sang produktong petrolyo. Sa latest siniiyang pagsaka man sang presyo sang gatong masobra na 70 pesos. Arao sa aton sini karon iya nga mga kabombo, hamakon nimo ang diesel 71 pesos and 25 centavos, ang bulubarato is 68.95, ang regular gasoline is 71.45, ang barato 70.76, ang premium gasoline is 72.35, ang bulubarato sining premium gasoline is 71.65. Nagatagaliog, nagapunga-punga na sa karon ang mga operators kag drivers sang sitwasyon sang presyo sa produktong petrolyo. Iban sini sa ila nagaplano sang untat biyahe kag nagapanawagan sang adjustment sa bahin karon sang pletihan. Dugang nga mga balita kag impormasyon bantayan sa panay nga pagpalayag sang bombohan ay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia, isa ka na treat. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Setyembre 22, taong 2023 at mga kabombo at Star Nation sa ating Christmas countdown, 94 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita mga senador, tinitimbang pa ang panukalang batas na pagsasaligal sa diborsyo dito sa Pilipinas. Itatagal ng nararanasang volcanic smog mula sa Bulkang Taal, hindi pa matukoy ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Samantalang Public Attorney's Office naman nanindigan na nakapagbigay ng sapat na legal o legal assistance sa mga kontrobersyal na aktivistang sina Jonila Castro at Jed Tamano. Ang Department of Foreign Affairs handang suportahan ng mga legal actions na maaaring isampa ng Pilipinas ukol sa pinsala sa West Philippine Sea. Samantalang Philippine Ports Authority naghahanda na para sa UNDAS 2023. At sa ating international news, mahigit 3,000 katao patay habang 10,000 individual naman nawawala ng dahil pa rin sa malawakang pagbaha sa Libya. Abangan din mamaya sa ating provincial report, 6 na umano'y miyembro ng New People's Army kabilang ang isang buntis patay sa engkwentro laban sa militar dyan sa bahagi ng Negros Oriental. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Hinihintay pa ng Department of Foreign Affairs ang assessment sa pinsala sa kapaligiran sa bahagi po yan ng Rizal Reef sa West Philippine Sea. Ngunit handa umano ito na suportahan ng mga legal na aksyon na maaring isampa ng bansa. Ayon kay Department of Foreign Affairs spokesperson Teresita Daza, naiintindihan nito na ang Office of the Solicitor General ang sinusuri pa ang mga legal na opsyon na maaring ituloy ng ating bansa. Nakahanda naman ang naturang ahensya na magambag sa pagsisikap na ito at gagabayan ang Office of the Solicitor General sa nasabing kontrobersya na usapin. Nauna nang iniulat ng Armed Forces of the Philippines na ang mga coral reef doon sa bahagi ng Rizal Reef kung saan nakita ang mga Chinese militia vessel ay lubhang napinsala. Sa parehong pahayag, binigyang diin itong si Daza na alinsunod sa 2016 ruling, lahat ng estadong papasok sa Exclusive Economic Zone at Maritime Zone ng Pilipinas ay obligadong pangalagaan at protektahan ang marine environment ng ating bansa. Una nang ipinahayag ng naturang opisyal o ng naturang ahensya ang kanilang lubhang pagkabahala sa napaulat na pagkasira at pag-aani ng mga bahura doon sa West Philippine Sea. Gayunpaman, hindi pa binabanggit kung isang diplomatic protest ang ihahain sa mapapatunayang mananagot sa pagsira sa marine ecosystem doon sa bahagi pa rin ng West Philippine Sea. Samantala, hindi pa matukoy sa ngayon ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology kung hanggang kailan magtatagal ang nararanasang volcanic smog mula sa Bulkang Taal. Ayon sa PHIVOLCS, hanggat nagpapatuloy kasi ang pagbubuga ng sulfur dioxide ng Bulkang Taal ay magtutuloy-tuloy din ang nararanasang VOG sa ilang bahagi ng Luzon. Ayon sa ahensya, batay sa kanilang monitoring ay patungong kanluran ang direksyon ng mga ibinubugang sulfur dioxide ng nasabing bulkan na nakakaapekto sa mga bayan ng Tuy, Calacca, Balayan at Nasugbu sa Batangas. Kaugnay nito ay mayroong diskresyon ang mga lokal na pamahalaan na magpatupad ng evacuation sa mga residente kung kinakailangan. Batay sa bulletin ng naturang ahensya, 5 volcanic tremors lamang ang tumagal ng hanggang 575 minutes ang kanilang naitala mula alas 5 ng umaga kahapon hanggang alas 5 ng umaga kanina. Habang ang sulfur dioxide emission naman ay tumaas mula 4,322 tons noong Martes hanggang 4,569 tons noong Huwebes. Maliban naman sa mga naunang nabanggit na lugar, ay apektado na rin ang iba't ibang mga bahagi ng Metro Manila. Samantala, patuloy naman ang paalala ng ahensya na sa publiko na umiwas muna sa mga outdoor activities, isara ang mga pintuan at bintana at ang palagiang ding pagsuot ng face mask, gayon na rin ang pag-inom ng maraming tubig upang ma-eliminate ang mga nalanghap na sulfur dioxide. Nagpahayag naman ng pagsuporta ang National Economic Development Authority sa motion ng Senado
na permanenteng ipagbawal na ang Philippine Offshore Gaming Operators o yaong mga Pugo Hub sa buong bansa. Ang paliwanag nitong si Secretary Arsenio Balisacan, malaki ang umano'y kabayaran o ang tinatawag na social cost sa pagkakaroon ng mga Pugo Hub sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ang impact niya ng mga krimen at iba pang mga nauugnay na issue sa mga Pugo ay mas mabigat kumpara sa benepisyong naibibigay ng mga ito sa pamahalaan. Ang pagdidiin nitong si Balisacan, nais ng National Economic Development Authority na magkaroon ng legal at kalidad na pamumuhunan dito sa bansa na kayang makapag-produce ng sapat at tamang serbisyo sa pamahalaan nang walang negatibong impact sa ating komunidad. Marami din anyang mga namumuhunan ang nakahandang pumasok sa bansa na kayang saluhin ang anumang impact impact sa ekonomiya sa pagkatanggal ng mga Pugo Hubs. Maalalang 10 senador ang unang bumoto pabor sa tuluyang pagbabawal sa mga Pugo sa bansa. Sa panguna pa rin nitong si Senator Sherwin Gatchalian. Samantala, dismayado naman ngayon ang Department of Tourism kasunod ng insidente ng pagnanakaw umano ng isang airport personnel ng pera mula sa isang dayuhan. Ito ay matapos na mahuli sa akto sa kuha ng CCTV ang paglunok ng isang airport personnel sa 300 United States dollar bill na nawawalang pera yan ng isang Chinese passenger na paalis sa Maynila. Sa isang statement ay binigyang diin ng Department of Tourism na ang anumang uri ng krimen na ginawa laban sa isang turista ay maituturing na krimen laban sa ating bansa na nararapat lamang nila na mapatawan ng karampatang kaparusahan. Kaugnay nito ay nagpahayag din ng suporta ang ahensya sa naging direktiba ni Transportation Secretary Jaime Bautista na patawan ng maximum penalty ang naturang personnel sa oras na mapatunayan itong guilty sa naturang krimen. Kung maalala, nangyari ang nasabing insidente noong Setyembre 8 sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 kung saan nakitang nilulunok umano ng isang screening officer ang nasabing pera, ngunit batay naman sa pagisiyasat ng Office for Transportation ay bukod sa babaeng nakita sa video ay mayroon palang 2 pang screening personnel ang sangkot din sa naturang pagnanakaw. Sa iba pang mga balita mga kabumbukas Star Nation, nanindigan naman ang Public Attorney's Office na nakapagbigay sila ng sapat na legal o mga legal assistance sa 2 environmental activists na sina Janila Castro at itong si Jed Tamano. Ginawa ni Chief Persida Rueda Acosta ang pahayag bilang kasagutan sa naunang inilabas na statement ng National Union of People's Lawyers na kabilang ang Public Attorney's Office sa mga responsable sa umano'y illegal arrest at detention kina Castro at itong si Tamano. Ayon kay Attorney Acosta, hindi batid ng National Union of People's Lawyer ang kabuuan ng ginawang pagtulong ng Public Attorney's Office sa 2 aktivista hanggang sa execution ng kanilang sinumpaang salaysay. Paliwanag pa ng PAUCHIF, ang 2 aktivista ay nabigyan ng tulong sa pamagitan niya ni Attorney Joffer Bagay mula sa Pau Norzagaray District Office na siyang tumugon sa tawag ng 70th Infantry Battalion mula yan sa Trinidad, Bulacan. Dagdag pa nitong si Acosta, ipinakita kay Attorney Bagay ang isang sulat kamay na opisyal umanong pahayag ng 2 aktivista na siya namang pinatunayan ng naturang abogado. Matapos niyang matiyak na ang naturang statement ay voluntaryong sinulat ng 2, sunod namang kinuhanan ng mga ito ng oath of undertaking sa harapan ng magulang nitong si Tamano. Ang tulong ni Attorney Bagay ay bahagian niya ng tungkulin ng Public Attorney's Office bilang partner agency sa ilalim ng Task Force Balik Loob na isang pangunahing programa ng pamahalaan para sa mga nagbabalik na rebelde o mga rebeldeng nagbabalik loob sa pamahalaan. Kumuha naman tayo ng mga update doon sa Senado dahil ang mga senador raw tinitimbang pa ang panukalang dissolution of marriage o yan po yung tinatawag na divorce bill. May pag-uulat si Bombo JC Galvez. Tinitimbang pa ng mga senador ang panukalang dissolution of marriage o mas kilala bilang divorce bill. Para kay Senate Majority Leader Joel Villanueva, isang malaking no sa kanyang divorce. Pero bukas siya na gawing mas accessible ang annulment lalo na para sa mga mahihirap. Gipi Villanueva, na bagamat hindi pa nagbabago ang personal niyang pananaw sa pagtutol sa panukala, nauunawaan niyang mayroong mga pagsasama lalo na mga nauuwi sa karahasan na dapat na wakasan. Samantala, kinukonsidera naman ni Senator J.B. Ejercito ang pagsuporta sa absolute divorce sa bansa upang ang mag-asawang hindi na masaya sa isa't isa
ay muling magkaroon ng pagkakataong umibig. Sinabi ni Ejercito na may mga taong liberal ang pag-iisip na nagsasabing ngayon na ang panahon para kilalanin ang divorce sa Pilipinas sa kabila yan ng pagiging isang bansang karamihan ay Katoliko. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senator J.V. Ejercito. We will discuss it on the floor. We will the pros and cons. Hindi pa naman ito butuhan in finality or in regards to the bill. No? It will be voted upon on the floor. But as I mentioned, based on my experience right now, a lot of people, I know a lot of people who have irreconcilable differences. Talagang hindi na mapagkasundo. And I guess they deserve to be happy and not be miserable. Yun ang pinakamahirap, maging miserable. Lusot naman na sa Senate panel ang panukalang dissolution of marriage. Ngunit mahaba ang magiging diskusyon nito sapagkat inaasang mainit pang pagdedebatihan ng panukala sa plenaryo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Treat yourself to Chownu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. September 29 is Dunkin' Iced Coffee Day. See you at Dunkin'. Nagpapatuloy po ang ating balitaan. Sa iba pang mga balita, sinimulan na ng Philippine Ports Authority ang paghahanda nito para sa UNDAS 2023. Ito'y kasabay na rin ng inasang pagdagsa ng mga pasahero bago, pagsapit at ilang araw makalipas ang UNDAS. Ayon kay Philippine Ports Authority spokesperson Eunice Samonte, binuksan na nila ang iba't ibang pantalaan sa bansa kasama na ang pagpapalawak sa mga ito para ma-accommodate ang lahat ng mga nagdadagsaang mga pasahero. Ilan sa mga pangunahin aniyang babantayan ng naturang ahensya ay ang top 5 na pantalaan sa buong bansa na kadalasang dinadagsa ng mga pasahero. Kinabibilangan ito ng Port of Calapan dyan sa bahagi ng Mindoro na kayang mag-accommodate ng hanggang sa 12,000 na mga pasahero, ang Port of Batangas, ang Iloilo, Panay at maging sa bahagi ng Guimaras. Ang mga naturang pantalaan ay inaasahang dadagsain ng mga pasahero lalo na sa kasagsagan ng mga uwian ilang araw huyan bago ang UNDAS. Sinabi pa ni Samonte na nakapaglagay na sila ng sapat na pasilidad kasama na ang mga water refilling station at mga charging station. Nakatakda na rin ang pagdaragdag ng mga personnel sa mga naturang pantalaan. Kasabay nito, umapela rin si Samonte sa mga may-ari ng mga sasakyang pandagat na kung maari magkaroon pa ng karagdagang mga barko para masigurong tuloy-tuloy ang biyahe ng mga pasahero. Bagaman pagtitiyak naman ng Philippine Ports Authority na kung may mga stranded o mga hindi po makabiyahe, maantala ang kanilang biyahe, mayroon namang mga nakahandang intervention ng opisina, kasama na ho dito ang pagluluto ng lugaw at sopas para yan sa mga pasahero. Samantala, nagsagawa naman ng pagsasanay para sa mga tauhan mula sa Maritime Industry Authority at sa National Coast Waters Watch Center ang European Union Critical Maritime Routes Indian Ocean. Ito ay alinsunod sa Maritime Industry Development Plan 2028 sa pagsisikap na palakasin ang kaligtasan at seguridad sa karagatan. Ang pagsasanay na nabanggit ay nakatutok sa epektibong paggamit ng Indian Ocean Regional Information Sharing. Ang pangunahing layunin ng komprehensibong pagsasanay na ito ay upang maiangkop ang mga tauhan ng Marina at ng National Coast Watch Center sa mga kinakailangan pang kasanayan upang maging mahusay na mga tagapagsanay at operator ng Indian Ocean Regional Information Sharing Platform. Ito ay magbibigay daan sa tuloy-tuloy na pagbabahagi ng impormasyon sa loob at pagitan ng mga ahensya. Sinabi ni Director Engineer Ronald P. Bandalaria na ang mga sinanay na kalahok ay mauuna sa pagpapatupad ng proyekto sa iba't ibang service units at regional offices. Una na rito, ang mga kasunduan ay nilagdaan sa pagitan ng Marina at National Coast Watch Center at gayon din ng European Union Critical Maritime Routes Indian Ocean na nagmarka ng isang mahalagang hakbang patungo sa pagtiyak ng kaligtasan at seguridad ng maritime industry.
Iniling naman ng National Irrigation Administration na ibalik ang orihinal nitong proposed budget na 132 billion pesos para huyan sa 2024 o sa susunod na taon. Ang naturang alokasyon ay upang malabanan daw ang nagbabantang El Nino at upang makamit ang tinatawag na food security. Sa isang liham na ipinadala kay House Speaker Martin Romualdez, binanggit nitong si National Irrigation Administration o Acting Administrator Eduardo Guillen ang kamakailang anunsyo mula sa National Oceanic and Atmospheric Administration sa maagang pagdating ng potensyal na pagtindi ng El Nino. Sa orihinal na hiniling na pondo para sa 2024, ang Department of Budget and Management ay naglaan lamang na 41.2 billion pesos para yan sa naturang ahensya. Sinabi nitong si Administrator Guillen na isasama nito ang pagpupundo sa mas maliliit na mga solar pump at iba pang mga planta upang madagdagan ang supply ng tubig para sa mga sakahan. Binanggit din niya ang mga makabuluhang pagsasaayos, kabilang na yan ang mga komprehensibong pagsisikap na mapahusay ang pagpapatupad ng proyekto. Sinabi ng pinuno ng National Irrigation Administration na dahil sa kasalukuyang kalagayan ng mga kapiligiran at laki ng taunang paglalaan ng budget, tinatayang aabutin ng mahaba-habang panahon upang makamit ang 100% na saklaw ng irigasyon sa buong bansa. Nakipagpulong naman ng mga opisyal ng Department of Public Works and Highways sa pang mga international agencies at kumpanya sa Global Infrastructure Cooperation Conference 2023 sa South Korea. Ang mga opisyal ng bansa sa kaganapan ay sina Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan, Senior Undersecretary Emil Sadain at kasama na nga riyan ang Department of Public Works and Highways Unified Project Management Office Operations Project Directors na sina Ramon Ariola III at Benjamin Bautista. Nakipagpulong sila sa South Korean Minister of Land, Infrastructure at Transport Hee Ryong-won na gayon din sa iba pang mga pinuno ng infrastruktura mula sa iba't ibang mga bansa. Ang nasabing pagpupulong ay pinangunahan naman ng mga pampubliko at pribadong sektor sa South Korea at naglalayong magtatag ng isang forum para sa mga issue sa infrastruktura. Ang kaganapan ay makakatulong sa Pilipinas upang mapalakas at mas maisaayos pa ang pag-aangkop ng bansa sa mga infrastructure projects. Oras natin mga kabumbo, meron na ho tayong 17 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga balita, umaabot sa kabuang 11,363 na katao ang pumasa sa dalawang police examination na isinagawa ng National Police Commission. Ito ho ay ang entrance examination para sa mga nagnanais maging bahagi ng pambansang pulisya at ang Philippine National Police Promotional Exam. Batay sa datos ng National Police Commission, mula sa kabuang 27,908 na kumuha ng entrance exam, umabot lamang sa 5,641 sa kanila ang pumasa. Ito ay katumbas ng 20.21%. Habang sa promotional exam, 5,722 ang pumasa mula sa kabuang 9,951 na aktibong miyembro ng Philippine National Police na sumabak sa pagsusulit. Ito ho ay katumbas ng 57.50%. Sa mga nakapasa sa promotional exam, 60 o 6 na po sa kanila ay para sa Police Major at Police Colonel, 231 ay para sa Police Lieutenant at Police Captain, habang ang natitira ay pawang nasa ilalim yan ng Police Non-Commissioned Officer. Isinagawa ang naturang pagsusulit noong buwan po ng Hunyo sa 30 designated testing center sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Samantala, nakipagpulong naman ang Pilipinas sa Turkey upang palawakin pa ang kakayahan ng Department of Social Welfare and Development sa pagsasagawa ng social assistance para sa mga mamamayan. Pinangunahan ni Department of Social Welfare and Development Undersecretary for Policy and Plans Adonis Sulit ang delegasyon ng Pilipinas sa Knowledge Exchange Visit na sa Ankara at Istanbul, Turkey, na nagsimula noong Setyembre 18 at inaasahang magtatapos naman ngayong araw. Ang pagbisita ay naglalayong pag-aralan ang mga pinakamahusay na kasanayan ng Ankara at Istanbul sa kanilang pinagsamang sistema sa social assistance. Bahagi rin ito ng Beneficiary First Social Protection Project na suportado naman ng World Bank na naglalayong ayusin ang social protection delivery system ng naturang kagawaran. Sa pagbisita, nagpaabot ng pasalamat si Undersecretary Sulit kay Deputy Minister
Sevim Sayem Madak ng Ministry of Family and Social Assistance ng Turkish government. Kasama sa delegasyon ng Pilipinas ang mga matataas na opisyal ng Department of Social Welfare and Development, National Economic Development Authority, Philippine Statistics Authority at gayon na rin ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Oras na natin, magkakabombo, 20 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa pagkakataong ito, bigyang dana na po natin ang ating mga provincial report. Naunahin po natin dyan sa bahagi po ng Albay. Bombo Marlene. Ang Mount Bulusan na nakapagtala ng 22 volcanic tectonic earthquakes habang ang PHIVOX naman nagbabala sa posibleng steam-driven eruption kahit na nasa alert level 0 ito. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Legazpi. Bagyang tumaas ang ilang mga parametro na binabantayan sa Bulkang Bulusan sa lalawigan ng Sorsogon. Batay sa tala mula sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nakapag-monitor ng nasa 22 volcanic tectonic earthquakes na may lakas na umaabot ng hanggang sa magnitude 1.5. Ayon kay Sorsogon resident volcanologist April Domingiano sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, hindi naman naramdaman sa makalapit na bayan ang naturang pagyanig mula sa bulkan dahil mahina lamang ang mga ito. Nabatid na nakapagtala rin ng degassing o mahina hanggang sa moderate steaming na lumalabas sa mga butas ng bulkan. Dagdag pa ng opisyal na mula pa noong Disyembre 2022 ay patuloy na nakikita ang pamamaga sa paligid ng Bulkang Bulusan, partikular na sa southeastern tract nito. Ayon pa kay Domingiano, na kahit nananatili sa alert level 0 ang status ng bulkan, ay posible pa rin na magkaroon ng steam-driven eruption na maaaring mangyari sa crater area. Dahil sa panganib ng posibleng volcanic eruption, ay maigpit na ipinagbabawal ang pagpasok sa 4 kilometers permanent danger zone, subalit nilinaw na maaari pa rin umasyal sa Bulusan Lake dahil nasa labas naman aniya ito ng danger zone. Sa ngayon po, nasa alert level 0 pa rin po ang Bulkang Bulusan pero may increased chances po magkaroon ng steam-driven or phreatic eruption na maaaring mangyari sa crater or summit area. Ang LGUs po at ang publiko ay pinapalalahanan na iwasan po ang pagpasok sa 4 kilometer permanent danger zone. Ang bagay na naging payag ni Sorsogon resident volcanologist April Domingiano. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Belardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Pasintabi po sa mga nakikinig at nanonood po mga kabombo dahil medyo maselan pong nilalaman ng ating susunod na balita. Meron pong 6 na umano'y mga miyembro ng New People's Army, kabilang po dyan ang isang buntis, patay ho sa engkwentro laban sa mga militar dyan sa bahagi ng Negros Occidental. May nakuwang report po dito ang Bombo Radio Bacolod. 6 na pinaghinala ang miyembro ng New People's Army kabilang isang buntis ang namatay sa engkwentro laban sa militar sa Puruklubi, Barangay Tabugon, Kabangkalan City, Negros Occidental kagabi. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Brigadier General Joey S. Canillas, Commander ng 302nd Infantry Brigade, Philippine Army, nakatanggap sila ng impormasyon na mayroong armadong grupo na umaaligid sa nasabing lugar kaya't agad naman nagresponde ang miyembro ng 47th Infantry Battalion. Habang nagpapatrolya ang mga sundalo sa daan na sakop ng Puruklubi at Purok-Kasoy sa nasabing barangay, nakasalubong ng mga ito ang 6 katao na sakay sa tricycle. Hindi pa nalaman ng mga sundalo na miyembro ng rebeldeng grupo ang sakay sa tricycle hanggang sa nagpaputok ang isang pinaginalaang miyembro ng NPA at nangyari ang firefight. Napatay naman ang lahat na sakay ng tricycle na kinabibilangan ng 4 na lalaki at 2 babae, kung saan isa dito ang buntis. Ayon kay Canillas, ang mga namatay ay pawang may matataas na posisyon sa kanilang grupo. Kinilala ang mga namatay na sina Peter, isang squad leader ng Southwest Front, alias Guring, isang medic, alias Recoy, isang vice squad leader ng Squad 3 ng Southwest Front, alias Brendo Oquenes, vice squad leader ng Squad 2 ng Southwest Front, alias Dayan, asawa ni alias Bravo, habang ang isa ay wala pang identity. Ito ay grupo ng Platoon 3 ng Southwest Front. Nag-operate yan sa Bangkalan, Ilaw. Oo, malakas ang posisyon ng yung isa dyan is squad leader, isa is vice squad leader ng isang squad, squad 2, isang vice squad leader ng squad 3, isang medic, tapos ito si Taya is identified na asawa ng squad leader na si Commander Bravo. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Glory Faith Alciario para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!
Samantala, 2.3 million pesos na halaga naman ang walang papeles na sigarilyo na kumpiskayan sa Northern Samar. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Tacloban. Aabot sa 2.3 million pesos na halaga ng mga walang papeles na sigarilyo ang nakumpiska ng otoridad sa Northern Samar. Nakumpiska ng mga otoridad sa pangunguna ng Coast Guard Allen Northern Samar ang pinaniniwalaang illegal na mga sigarilyo dahil sa walang naipakitang mga papeles o undocumented ang mga ito sa Santa Clara Port Northern Samar noong nakaraang mga araw. Ayon sa investigasyon ng mga otoridad ay walang kaalam-alam daw ang driver ng wing van truck sa iniutos ng kanyang amo sa laman nito dahil ang nakadeklara sa papel ay naglalaman ito ng iba't ibang klase ng damit at cosmetic products na galing sa Cagayan de Oro City at maglalayag sana papunta naman sa Matnog, Sorsogon at ang address ay papuntang Taguig. Sa isang random paneling inspection ng K9 dogs ay nagpakita ng kakaibang kilos sa sealed box at ng inspeksyonin ng mga otoridad ay dito na tumambad sa kanila ang 15,930 na pakete ng undocumented na mga sigarilyo. Ayon naman kay Attorney Neil Cordero, Chief Revenue Officer 4 ng Regional Investigation Division ng Bureau of Internal Revenue o BIR Regional Office 8 ay pinaniwala ang smuggled ang nasabing mga sigarilyo na kanilang nakumpiska. Kabilang din sa nilalaman ng wing van truck ang isang sirang van at e-tricycle na nasa kanilang kustodiya. Dagdag pa ni Cordero, patuloy nilang susugpuin ang ganitong mga illicit at illegal na kalakaranan ng sigarilyo sa bansa. Hinihikayat naman ng ahensya ang publiko na hindi tangkilikin ang mga ganitong uri ng sigarilyo dahil malaki anya ang nalulugi ng gobyerno dahil dito at ganoon na rin na posible itong magdulot ng kapahamakan. Meaning to say, mga parang lumalabas na mga produkto from ibang country based sa brand pero hindi registered sa atin without yung excise stamp. So yun din ang kuwan ko rin, panawagan hindi lang doon sa mga gumagamit at saka sa ibang mga law enforcers natin, like for example yung customs, papasalamat kami dahil kung hindi dahil sa tip nila, hindi natin natatrap ito, hindi natin na-intercept. Ang naging bahagi ng pakipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Attorney Neil Cordero, Chief Revenue Officer 4 ng Regional Investigation Division ng Bureau of Internal Revenue o BIR Regional Office 8. Maharap naman ang dalawang driver ng wing van truck sa patong-patong na kaso kahit na hindi sila ang primerong nag-utos nito. Sa ngayon, itong mga undocumented na mga sigarilyo ay nandito sa pangangalaga ng Bureau of Internal Revenue o BIR Regional Office 8 para naman sumailalim sa proper documentation at ganoon na rin upang sumailalim sa kaukulang disposisyon. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Max Montesa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Treat yourself to Chow Nu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. September 29 is Dunkin' Iced Coffee Day. See you at Dunkin'. Sa pagpapatuloy pa rin po ng ating balitaan, 7 bayan dyan sa bahagi ng Lambak ng Cagayan nakapagtala ng mga kaso ng mga African Swine Fever. May nakuwang report naman po dito ang Bombo Radio Kawayan. Nagsasagawa na ng validation ng Department of Agriculture o DA Region 2 sa mga tinamaan ng African Swine Fever sa ilang bayan sa Isabela at Nueva Vizcaya. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Dr. Manuel Galang Jr., ESF Coordinator ng DA Region 2, sinabi niya na batay sa kanilang monitoring, nagkakaroon na naman ng mortality sa pagkamatay ng mga alagang baboy sa 4 na bayan sa Nueva Vizcaya at 3 dito sa Isabela. Kaya nagsasagawa na sila ng validation sa mga reports. Batay sa mga pahayag ng mga hog raisers na ilan sa kanilang hinalang rason kung bakit kumakalat na naman ang ASF ay dahil sa mga buyer na nag-iikot sa mga barangay na upang bumili ng baboy at hindi nililinis ang kanilang mga sasakyan.
Pinaalalahanan ni Dr. Galang ang mga backyard hog raisers at mga may-ari ng mga piggery na tiyakin ang biosecurity sa kulungan ng mga baboy upang hindi maapektuhan ng ASF virus. Ang ating mga may nag-report, ito po ay hindi pa confirmed, nagbabalidate pa lang po tayo. Meron po sa nagre-report sa probinsya ng Nueva Vizcaya and province ng Isabela. Pero ito ay ibabalidate pa ng ating task force. Kung ma-confirm o meron kung negative man, at least alam natin yung totoo. At alam natin yung mga gagawin natin na hakbangin para mapigil itong sakit na ito. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Filina nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at K-Star Nation, muli sa ating Christmas countdown, 94 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto. Sa Gyapon, kaupo nimo Bombo Chama Blanco Hover. Sa liwat sa aton sining Christmas Countdown. Time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this 94 dias na lang, kagapaskwa na. Standby sa aton sini nga mga kabombo, i-check ko na just in na report. May nagluntad sini iya karon nga sunog sa may distrito sa Lapas, but mas maayo sini banwa karon nga plastada kay gilayon man nga natatapan sa makatapo sa Bureau of Fire Protection ang nasambit sining sunog gani wala na nagdako pa. Gilayon nga na fire out. Madasig ang pag-responde sa aton sila makatapos ang Bureau of Fire Protection. Siguro ti napanimawaan nila no? Kung napanimawaan nila, siguro mas madasig ang pagpabalo sila nga may nagluntad nga sunog. Unlike sa banwasang Dumangas, nga kung wala to nang ihi ang katapos ang MDRRMO, why tukbaloy ang mga bumbiro to nga may sunog. Check ta si Bomboria Mumlan. Bomboria, please come in. Deklarar na sa Bureau of Fire Protection Region 6 ang fire out sa nagluntad nga sunog sa isa ka boarding house sa Huervana Street, La Paz, Iloilo City. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Lito Hake, isa sa mga responder, iya ginapahayag nga ginapanagiyahan sang pamilya Haroda ang nasambit nga boarding house. Suno kay Hake, sa bakante nga kwarto sang boarding house, nagumpisa ang kalayo. Ginpahayag dugang sang natundan nga posible sa internal wiring sang nasambit nga kwarto ang masamig gintunaan sang kalayo. Sa subong nagapadayon ang investigasyon sang Bureau of Fire Protection Region 6. Nanungod sa sunog kag sa balor sa kahalitan. Yari karon pamatian si Mr. Lito Hake. Ang kay naman nag-start ang sunog mga 11:20. Ang apartment sa mga Haruda. So daw dira sa bakante na room daw dira kuno nagalin ang kalayo kag way mabulang ko ang post blaba pero daw nakaano sila daw electrical wire. Partially burned naman to, sir, no? Oo. Kag pilang mga borders nga naga-star dira, sir? Wala po kabalo ma'am kay way na tawgan dira. So daw bakante nga kwarto. Wala man sa may napilasan or list of injuries sa nabuntad nga sunog? So far wala man ma'am kay way gani tawo. Okay.
ano naman sir, no, sa second floor gito ang natamaan. Ang ground floor wala man. Wala man ma'am, kayo daw umumala na ang sa second floor daw sa guro ka kwarto. Ang duway na maistaran guro na daw. Okay. Abandon guro nga kwarto daw sa may babaw. Munang ginalinan ko no sang kalayo. Okay. Si Mr. Lito Hake Bombo Champ na may nahimo naman naton nga napakigangutan ng isa sa mga boarders sang nasambit nga boarding house sa diin no ang ginakakibot gid nila ini nga sunog bangod naga-practice man ang mga ini sang proper nga pag-unplug sa mga electrical wiring sa diinog bangod bakante ang kwarto sa diin na nagumpisa ang sunog hindi na nila kung wala na nila ini na control ginapahayag sang boarder nga si alias Alex nga ang ini nga boarding house may ara ini sila sang 5 ka mga boarders. Sang natabo ang sunog dito si alias Alex sa ilaman nga floor no sa ikaduhang panalgan sa diin no nakapanimao ini sang do sunog so dito na niya gin nakumpirma nga may aragid man sang sunog kag gilayon nga nakapanawag sang katapos ang Bureau of Fire Protection sa nagduntad nga sunog may ara man dito sang nagresponde ang City Disaster Risk Reduction and Management Office kag pila sa mga volunteers agud nga mapapalong ang ini nga kalayo. Ang ini lang nga kaluy-an bangod ang sa natabo nga sunog partially burned ini sa ginpadulungan sa Bombo Luz team. All right. Report na gikan sa distrito sang La Paz ini si Bombo Ria Orliante Momblana para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Ria Momblan sa imo sining follow-up report paalinton sa mga kabombo naton ilabigid sa mga estudyante nga naga-board, no? Kinahanglan siguraduhon gid nga magbiya kamo sa inyo sining mga boarding house kaksa nyo gidara ang mga appliances kuno man ang mayara ikaw electric fan charger radio or kung ano pa gidira ang mga nagagamit sang kuryente mas maayo nga nakapatay ini or i-switch off nimo suga dira abi o kun plancha or whatsoever para nga mapahilayo kita sa anuman nga sahi isang insidente nga magatunaan sang sunog no sa aton sining mga kabombo nagakadapat gid nga mangin responsable kita no kag himuon naton iya nga daily routine ang pagchekyar sa mga electrical connections antes kita iya nga magbiya sa aton sining puloy-an o kon boarding house sa mga kabombo naton ngiti tanan daw halos tanan abi nagabiya sa ila sining puloy-an kay may klase si Inday Stuto no tapos si Mamas Papa nagatrabaho man naga-opisina ti kung pwede palang mapangabay ninyo ang inyo sining tupad balay nga kung na pwede sulusidingon dira ang inyo sining puloy-an no kag kung ano man ang mga problema gilayon nga ipaybalo para iyang mahatagan sa nagakaigo sini nga pagtamod pero ti amo nang isa sa mga pinaka-crucial gidira no ang pagpasiguro nga safe sa anuman nga sahi isang cause bala or magatugas ang sunog tugaman or bangod sa sining mga electrical connections. 39 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Pagbalik naton na Banwa, istoryahan naton latest assessment sang Public Safety Transportation Management Office may kantanan sa sining unang adlaw sa pagbukas partially sang Ungka flyover kagina may nagsagaid sini iyang ambulansya bangod mang iya sini iyang blinker o ang suga niya nakasangit dito sa ginbutang sini nga vertical clearance or limitation no ti ang Department of Public Works and Highways nagapahayag nga ila sini nga iga-adjust ang vertical clearance kag pila sa mga commuter pumuluyo nagkalipay bangod sa pagbukas sang Ungka flyover makapaghanagan sa pagpugok sa dalagan sa trapiko dira sa may area sa Ungka Haro kag Ungka
Pavia. Balikan naton ini matapos ang bilang ka-importante nga mga panumdumoras naton 40 minutos na nakaligad sa tak ng alas 12. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 17 to 23, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iya dynamic nga banda ang natalan nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Show sa ining Sabado, September 23 sa Concert at the Plaza. Eksklusibo nga mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 24, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa among adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa dion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan ang paglikaw sa sunog sa sulod sa Iloilo, Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bombo na isaudto sa giyapon kapunimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Kasunod man sa pagsagaid sa ambulansya, i-adjust sa Department of Public Works and Highways ang vertical clearance nga ila sining ginbutang sa temporaryo sini or partial nga pagbukas sa Ungka flyover subong sini iya nga adlaw. Ginkalipay man sa pila ka mga commuter kag pumuluyo ang nasambit sini nga lihok. Bangod nga mabuhin-buhina na ang pagpugok sang dalagan sang trapiko. Bangod nga may nagaagi na sa Ungka flyover. Pero nanotisyaran naton kagina sandigman sa pagpadulong sa Bombo News team nga sa gyapon may pipila ka mga private vehicle nga nag-agi or maskin pili nga mag-agi sa idalom ikumparar nga mag-agi didto sa ibabaw sang Ungka flyover. I-check naton si Bombo Angel Tan, mayara siya sa follow-up report. Jel, sa report please come in. Bombo Cham nakatalan na nga i-adjust sa Department of Public Works and Highway subong adlaw ang vertical clearance nga nasagaid sang isa ka ambulance halin sa may bahin sang province kaina sa pagbukas
sang Ungka flyover. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Jack Kunlo, ang pinuno sang Public Safety and Transportation Management Office, yung pahayag nga yara sa 2.30 meters ang kataason sini. Kaya so far Bombot Siyam sa sining 2.30 do hindi pa kalabot o kung hindi pa makasarang kay since nga ang blinker bala sang isa ka ambulance nalabot sini Bombot Siyam kanti para hindi na maliwat ang insidente nga amotogan ni Bombot Siyam agin na mention naton a while ago. Sunod ni Sir Kunlo kabahin ini sa preparasyon man sa pag-open karon liwat sa hapon. Halin alas 4 sa hapon, tubdob alas 8 sa gabi. So observation man, wala man sang iba niya salakyan Bombot Siyam nga abi na aberya o kung nagka-problema man sa pag-agi sang o kung pag-agi sa may Ungka flyover. Paatag ni Mr. Kunlo, dako ang nangimbulig sang pagbukas sang Ungka flyover sa traffic situation dito sa area Bombot Siyam kay almost 90% kadaan sang mga nag-alagi sa ibabaw sang Ungka flyover ang mga private vehicles ini sila kagati nakabuhin sa crowd o kung kadamuon man abi sa mga salakyan nga nagaagi sa idalom sang flyover. Wala man gindinay diri sa matungdan nga medyo nakabatsa gidman sang paggutok sa hulag sang traffic sang gin-close na ang Ungka flyover mga around 9:05 sa aga. Bombot Siyam, timayo gid lamang diri nga hambaling Mr. Jack Puno mga amo ning oras ido hindi naman gid katama kadamo ang mga abi rush hour bala Bombot Siyam ti patay na ining oras 9 AM onwards. Kada amon aganing problema man subong nga adlaw kay Friday gid Bombot Siyam mostly abi sang mga commuters ti pagwa gid ni sa syudad ang biyahe. Ti timing gid na karon nga ang preparation man sa bahin sa PSA mo nga naka-standby ini sila palanglitan abi kinahanglan tagid sa mga additional man yung mga traffic enforcers sa area kay gina-expect nila subong hapon nga mas madamo nga mga commuters ang mapuli since Friday subong Bombot Siyam. Yari atong pamatian bala ang naging pahayag ni Mr. Jack Kunlo sang aton ma-interview. Yes, Bombo Angel, no? Adyason sa atong DPWH, no? Atong vertical height limit nga tubo nga may kadina, no? Para nga hindi na masulit, no? Nga kung mag-agi aton nga ambulansya, hindi na masagid or mabunggo ang ilang blinker, Bombo Angel, no? So I think within the day, no? Adyason nila to siya before sang opening liwat karon sa hapon nga 4 o'clock to 8 p.m. naton, Bombo Angel. Okay, so bali Sir Jack, medyo taas-taason ng gamay itong ilang vertical lane para hindi na maliwat nung natabo kainas ang aga. Yes, taas-taason na to siya, no? I think brown na ito sa aton nga DPWH kag sa contractor para nga mas makaagi na ang aton nga mga emergency vehicles like ang aton nga ambulance. Sir Jack, aside sa ambulance, may iban pagitabi nga mga salakyan nga nagka-aberya o kung mga instances nga tido medyo nabudlayan sa may Ungka flyover, mga instances like that, Sir Jack? So far sa 3 hours kina daw wala man, Bombo Angel, no? Mula man tong isa nga ambulance kay na nga aragita mismo man no pag-agi. So far daw wala man, no? Daway kita sa may nakita dito nga iban nga daw na budlayan mag-agi. No? So far, maayog gid ang iyang resulta. Kay tayo yun ang lagan sa aton nga mga vehicle dito sa may area sang aton nga Ungka flyover. No? And kay na mga almost 90% mga private vehicles ang nag-aagi dito. Sir Jack, ang anong observation niyo since kati rush hour 6 to 9 bukas siya and after 9 AM ginsrada naman liwat, nagpugok naman liwat ang traffic, Sir Jack, sa may dalom sa Ungka flyover? Kaina pag sira naton sa Pavia side, no, may ara sang of course nag-adjust liwat ang aton nga motorist, so may ara sa gamay nga congestion. But ang patay na ding oras dira Bombo Angel matawhay, no, muning mga oras sa karon alas 4 hindi man damo gid ang volume dira, so light to moderate traffic kita usually, no, during patay nga oras nga tawag naton. Okay, so Sir Jack, tama gid kadako ni nga bulig ang pagbukas ng Ungka flyover. Ang ati mga private vehicles somehow makasaka di sila ya makabuhin-buhin sa may kadamuon sa mga salakyan sa may dalom sa Ungka flyover, Sir Jack. Yes, dako gid Boboy Angel, no, makita gid naton dito sa dako gid ang bulig kung magamit naton ining Ungka flyover. Okay. Ang mga preparation karon sa hapon, Sir Jack, sa opening, ano ang mga
let's just say observation nga pwede ma-implement and maobra nga mas maayo karon sa hapon nga pag-open, Sir Jack. Kahit ido possibly kag ginadaan sa aga medyo gaulan ti subong hapon do udto do manami ang conditions sa panahon, Sir Jack. Yes, sa aton side and of course sa aton via side man, no, ang ma-shift na ni siyang volume of vehicles na outgoing na o kung tagwa sa aton syudad. So aton nabrahon na magyapon, no, may continuous traffic kita na makita from 4 p.m. to 8 p.m. It is because nga makagamit naman sa liwat ng flyover. So aton lang diri nga magyapon, no, ang mga vehicles naman hindi pwede mo naman ang aton nga remind nga hindi pwede kasaka sa babaw sa flyover, no. So ang aton expectation dira is the same pero sa aga, no, kaya ang volume sina is the same nga magwa, although may increase na kay Friday subong. So atong ginapananaw nga Bobo Angel nga dako gyapon, no, ang increase ang pag-improve sa aton traffic situation karon sa hapon sa inaang area. But of course, no, may mga preparatory man kita if in case needed namon more personnel, may mga standby personnel man kita na mag-respond if in case nga kinahanglan. Sir Jack, laron tala ang pagpasaka asang mga salakyan sa may ungka flyover, sir, gina-isa-isa sila or continuous niya ang pagpasaka sa ila? Continuous na, no? Sige-sige na, no? Ang aton lang, layo pa, no? 50, 100 meters away kung may nakita ang mga motor, bicycle, trucks, kag bike or e-bike, gina-inform na or ginawahid niya ng aton nga personnel nga diri mag-agi sa dalom. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton, si Mr. Jack Kunlo sang Public Safety and Transportation Management Office. Alright, so karon naman marisum ini las 4, Bombo Angel, subong, for the meantime, sarado dira anay. Sarado ani Bombo Cham, halin kay na 9 a.m. Oo, 9 a.m. Hasta karon before p.m. buksan iniliwat, kag maayo gid lamang, kay man na i-adjust na sa Department of Public Works and Highways ining abi itong ginsapitan bala sang blinker nila, kag at least man di agyan bala Bombo Cham panangitan ng mga emergency kag hindi na maipit bala sa traffic and amoy na aman ang dako nga purpose kag kayuhan nga nakit-an nga ti dapat ubrakon sa bahin sa DPWH. All right, sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. Sa kangot sining balita ginhimulsuhan man naton, no? This time isa sa mga commuter nga sa tagsa ka matagadlaw agi dira, no? Ano ba lang iya sining panuaron, no? Karon nga temporaryo partially ginbuksan ang ungka flyover. Sa aton sining mga kabombo, standby kay check naton ang rejoin the report. Kaupod naman sa kay Bombo Marisol Binyas. Kung madumduman pa sa aton sining mga taga Palamati, masubraman 2 tuig kag tunga, lapit-lapit na 3 tuig, no? Sang nagantos, humalin pa iya sang ginumpisahan ining construction sang ungka flyover, tubtob nga nahuman, nagamit na 1, 2, 3 kadlaw, ginsarado naman, kag subong, naglabot na sa punto, nga liwat ini ginbuksan apang partially lang anay. Ang inner lane lang sini ang sarang magamit sa mga salakyan kag makaagi dira sa may ungka flyover. Check ta si Bombo Marisol Binyas. Sol, sa report, please come in. Ginpanginbulahan sang mga commuter ang sitwasyon sang trapiko sang ginbuksan ang ungka flyover sang damlaglang apang yara man sa gihapon ang kabalaka bangod makadali lang nga nagbalik naman ang madugay nga lakat sang trapiko sa area sang ginsirad-an ini. Sa interview sang Bombo Radio kay Renato, isa ka dispatcher kag commuter sang jeep, iya ginpahayag nga sa iya pagtan-aw yara sa 90% ang pag-improve iya sang trapiko sang ginbuksan ng ungka flyover sang ginang aga. Suno sa iya nga dako ang diferensya sang lakat sang trapiko kung sirado kag bukas ang ungka flyover. Base man sa iya obserbasyon sang ginbuksan ang flyover, matulutawhay ini apang subong kay ti sarado naman, nagbalik naman ini sa ginkaandan nga sitwasyon nga tama kahinay ang dalagan sang mga salakyan. Dugang paniya nga sang wala pa nagbukas ang natuhoy nga alagyan, tama kadako ang perwisyo sang trapiko adlaw-adlaw nga iya gina-experience bilang isa ka commuter kag dispatcher man sa area.
Ang naandan nga heavy traffic ang humalin iya sa alas 6 sang aga tubtob alas 9 sa gabi kag pataas. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian ang interview naton kay Renato. Ti kay na mayo kita ni. Mayo kita ni kay daw mga 90% ay na traffic. Ano yung imong observation? Okay kita ni kay daw naghawan-hawan na ulo mo sa traffic. Di subok nagbalik naman kay ti wow. Kon way pa sang way pa mo open tama gid ka perwisyo gid perwisyo gid ka tama kay alin gid ya alas 6 hasta gid na ya magalas 9 hasta di si babaw sa amon traffic kira dio. Isa mo kay nagin open tama ka nami gid matsyag mo kay daw mahawan gawa. Why na gawa traffic kid. Di ang para sa imo sir ano ning epekto ya sa imo bilang isa ka ano man din commuter man sang G. Ati kuno mag sige nga ma-open tani ati daw mayo gway daw di na perwisyo sa mga salakyan namon di nga naga kiter pa Iloilo. Oo. Kag ato nabatian ang pahayag ni Renato Bombocham ang isa man ka commuter sang jeep dira halin sa Ungka CPU Ungka pakadto diri sa syudad sang Iloilo. All right. Now, ikaw kay ti may first-hand experience ikaw tong nagasakay kay Ginas Patrol nga nakasaka sa ibabaw. Kumusta ang Ungka flyover Bombo Sol? Isang nag-agi kita diri sa alagyan iya pakadto sa Pavia Bombocham matawhay ang ang lakat sang aton nga patrol no kag amuman ining mga nagasunod sa aton lumalayo-layo pa iya ang distansya nila mga dira paguro sa 5 ka metros bago masundan naman kag bago kita magsunod sa isa ka salakyan. Sang pabalik naman iya diri sa syudad sang Iloilo kay syempre aga Bombocham medyo ang numero iya sang salakyan ang gamay lang ang distansya pero madamo ang numero sang salakyan. Pero ano ang mabatyagan mo to kunara kas babaw? Nagalumpat-lumpat ang patrol Bombocham kung mag-agi. Hindi man guro lumpat-lumpat kay hinali mag-awas ta karon sus Maria kagusibdo ako kinulbaan na Bombosol sa imo nga pagdiska. Do medyo mabalod nga do mabalod para kita sa sa may Duga sakay lang kita sa barko kung mag-agi kita sa Hamps Bala Bombocham. Ti Butsilingon nga may ara gid man oro sa gyapon mabatyagan ang ang nag-usmod past tense nag-usmod. So definitely nga sang sandigman gani sa naging resulta sa geotechnical assessment na piho nga nag-usmod pero ti ambal sang DPWH wala na sang pag-usmod since January 2023 pero kung mag-agi ka to sa ibabaw ti kasarangan tubtob mabalod ang sitwasyon dito sa aton sini magkabombot isa man ini sa mga rason kun nga mas ginpili isang pipila ka mga pribado sa nga salakyan nga sa idalom sa gyapon mag-agi ikumparar nimo nga mag-agi dito sila sa ibabaw sa Ungka flyover. Salamat Ginsol. Ini si Bombo Marisol Diñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat Bombo Marisol Diñas sa imo sining follow-up report. Ang mabatyagan subong sang mga commuter amo ining balatyagon nga tinuig nga gindingot sa ila bangod sa nangin palpak nga resulta sang proyekto nga nagabalor 680 milyones pesos. Amo kuntani ni ang matudtuod siniiya nga kapuslanan sang Ungka flyover. To decongest traffic, mas mapadasig ang travel time, mangin conveniente ang transportasyon. But bangod gani sa aton sini nga mga kabombo sa pila ka mga nagtribukaho, nagtuluhaw, kag natukiban sini iya nga diferensya kapaltahan sa pagtukod sa sining proyekto wala ini mapuslan sa malawig nga tion.
susubong sa aton sini nga mga kabumbo nagamit na gid man o galing kay temporaryo pa. Nagagamit lang ang mga commuter naton just for the sake to decongest traffic, pero akuon man nila o kung hindi, kag nahibaluan ta naman ini nga madamo sa gyapon ang nagapang alang-alang kag ginakibang nga mag-agi dira sa ibabaw sang flyover, sang Ungka flyover. Kabay pa nga ti ini mangin leksyon sa bahin abisang Department of Public Works and Highways. Sa ila sini nga mga transaksyon, mangin leksyon man ini sa mga kontraktor. Mangin leksyon man ini sa mga opisyal sang aton sini nga gobyerno. Natingala gani ako banwa nga wala sang may nag-agi anay nga mga opisyales sang syudad or sang probinsya man sang Iloilo para nga ipabalo nga bukas na kag maagyan ng Ungka flyover. Nga santo sa aton sini nga mga kabombo, tanan ang excited, pati ang subay, pati ang raga-raga, pati ang mga elemento nga hindi makita, excited sa pagbukas sang multi-million isa iya ka dako nga proyekto nga Ungka flyover. All smiles tanan ang makita naton sa aton sini nga mga opisyales. Sa aton sini mga kabumbo. Dumduman nyo pa ang amo sini iyang senaryo sang una nga gin sa publiko nga buksa na ang Ungka flyover. Apisar nga ti simpo ini sang pandemya, nagasulob sila sang ila sini nga mga face mask, but I can assure you sa aton sini nga mga kabumbo nga nagayuhom ini sila tanan. Lipay ini sila nga nabuksan na ang Ungka flyover. Now, amo ni Pirmi ang nagapamangkot kag isturbo sa akon sini iya nga paminsaron nga from time to time hindi ako iya matulugan. Kung madumduman nyo ang esplanade naton, ginapabugal gid sang syudad sang Iloilo through the efforts of former Senator Franklin Drilon. Daw ara ka lang kuno sa Singapore, daw ara ka lang kuno sa iban sini nga lugar. Ining mga proyekto nga ni Banwa, ining mga flyover, ginpaningwaan man isang former Ilonggo senador. As a matter of fact, balik na tong picture mo, Bomel, ara si former Senator Franklin Drilon sa tubang gid sang pick-up sang pagbukas sini. Natawan nyo bala? Former DPWH Regional Director Tiburcio Canlas, former Senator Franklin Drilon, Mayor Jerry Treñas, and Governor Toto Defensor Jr. Bisan daw magkalahulog na sila sa pick-up, pikitin biggest project sa syudad and sa probinsya sang Iloilo, nagakonect sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Bisan gamay lang dira nga miss calculation sang driver, may posibilidad nga mag-ulungad sila, pero nagsakay sila sa gyapon. Kay daw sa ano bala nga tuman kadako nga proyekto buksan magamit sang mga Ilonggo. Kagina sinunaw na nagagito. Why taganik balono?
Si una nagagito, no? Pero sang inbuksan ini, nga way pa maglaom, nga intonses gali ang ungka flyover, sa nasiling ko na, bisan gutok sila sa pick-up, sakay sandatanan. Now, mangkuton ta mga opisyales, kung gusto nila makonect ang ila pangalan sa ungka flyover, ambot kung akuon nila, nga kabahin ini sang ila ligasiya, ambot kung akuon nila kung through their efforts, natigayon ining ungka flyover. Di ba? Kung si DPWH Regional Director sa Diboy Europel, kung hindi pa buksan, mangaking kamo. Kung buksan, mangaking man kamo. Didingin kami bala. Dito lang kami siguro, anay direct, sa punto nga kung eksakto lamang ang pagtrabaho sini from the very beginning, why kung tani naglabot sa punto nga ang ginalauman nga convenient nga mabatsyagan sang mga commuter nga nagaagi dira sa tagsa ka matag adlaw nangin agoniya. Yes, nagakalipay kita kag somehow please nga makita nga nadi-congest na dira ang traffic, maagyan na partially, temporarily ang ungka flyover, pero sa aton sini nga mga kabumbo, lantawan nyo bala kung ano kung tani ang nangin kapuslanan sini? Kung eksakto lang ang pagtrabaho sang ungka flyover. Igina-challenge na to ng aton sini nga mga opisyales. Kunyara sa gyapon sa ila pamatsyag ang kalipay entusiasmo kag bugal nga may amo sini nga proyekto diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo, agi sila tubi. Buwas sa Baduay opisina, agi kamo tubi. Pakubiran ta. No? Para ma-share nyo man sa pumuluyo kung anong inyo siniyang experience or makabig naton once in a lifetime experience nga mag-agi sa ungka flyover sa aton sini nga mga kabumbo. Di ba? Pero sa liwat sa nasiling na naton banwa, maayo naman lang ini kay bisan temporaryo na buksan kang nagyan, at least napaganhagan dira ang pagpugok sang dalagan sang trapiko. Pero sa gyapon ang ibilin ko, no? Paano kung eksakto ang pagtrabaho sang ungka flyover? Laban-laban, guro bumumel. Oh? Ang mga girder da, may mga pintura na sang itsura sa mga opisyales na. Di ba? Sa piyak nga panapa, iya bitsura ni amune. Sa piyak nga panapa, iya tsura ni amusne. Tanan guro nga mga itsura sang opisyal, politiko, no? Di punggol ya. Makita ta dira sa girder, ipapinta na nila. Kon wala nag-usmod, wala nagalbawod-bawod to sa babaw, ang pag mag-agi ka to, hindi kasarangan tumtum mabalod, ilabo mo sa bato. Laban-laban sini, napintura na dira ang ila sini nga mga nawong. Nga bangod sa pagpaninguha, sang amo sini iya nga opisyal naton, sang amo sini nga politiko, natukod ang amo ni nga proyekto nga nangin mapinuslanon sa tanan nga mga Ilonggo. Lilintukin siya. Grabe, guro, no? Kung ang kilala ko pa, grabe ba? Lita.
Pero bisan ngalan guro sang sunoy dira bisan pangalan guro sang sunoy dira isulat mo. Mambalang sunoy nga lilin tokens. Sino na din ang sulat-sulat sa ngalan ko? Karon kalabilin ang imo sini large intestine. Bao large intestine. Bisan sunoy guro kani hindi niya luyang nga mangot ngalan niya na. Di ba? Pero importante, temporaryo nga nabuksan, kag naagyan, kag hindi na gawa, dut-dutanay ang traffic nila. But may ara lang sang oras ni, 4 to 9 and 4 to 8. Pwede ko magsala karon sa hapon. 4 p.m. Alas 4 sa hapon, tubtob alas 8 sa gabi, oras 9 sa gabi. Sa aton sini nga mga kabombo. Importante na ganagan ang pagpugok sa dalagan sa trapiko. Paungka ta sa paungka pabiya ta sa dason nga mga inadlaw. Okay, why na to traffic? Nag-untat ko na kadto kay kung magkadto ko to grabe traffic, mahal dan gasolina subong. Ang dako gawa expenses mo kung kadas manara katusungka kag sa pabiya no. Mga siningis man na basi kung makalagaw-lagaw ta na. Oras naton 12 minutos na kaligad sa takna sininga launa sa aton sininga pagpanumbalik ka Banwa. Istorya naton Civil Service Commission may pahayag tuhoy sa isyu ni Principal Nietes sang Lawaan National High School. Kag subong man lalaki nga may edad nag-check-in sa motel upod sa isa ka babaye, ginatake sa korason, patay 10,000 pesos, hindi na makita. Inikigiman pa nga mga balita, balikan ta matapos ang pila ka-importante nga mga panumdumor. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords.
Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo. Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Ria Mumlan. I-check naton kag ibaloon kung ano ang statement diri sang Civil Service Commission may kantanan sa sining issue sa kay Principal Nietes. Kay ang Civil Service Commission lang kuno ang may authority nga mag sailo. Amot kung eksaktong paghangop ko kung sala, but may ara sang makabig naton important role ang Civil Service Commission sa ginakaulamiran man sini iyang issue karon ni Principal Nietes sang Lawaan National High School. Anong payag sang CSC Bomboria sa report, please come in. Ginathag sang Civil Service Commission Region 6 ang ilabahin sa nagluntad man nga tensyon sa tunga sang Lawaan National High School kag sang ila principal nga si Mrs. Venus Divina Nietes na bangod man sa ginapahayag nga mental bullying sa sulod sa bulutuan. Ang sa ato mga pagpakig-angot kay Mr. Nelson Sarmiento, Direktor sang Civil Service Commission Region 6, iya ginpahayag nga prerogative sang commission ang pagpabor sang pag-apelar ni Principal Nietes nga i-reinstate ini sa Lawaan National High School bangod ang iya man nga reassignment sa division sang nagligad nga 2022 ang ginakabig nga ineffective. Matapos nga natukiban nga may ara sang pila ka mga pagsulundan ang division nga hindi saklaw o kung wala nagasunod sa rules rason nga gin-reinstate ini sa Lawaan National High School. Ang suno man kay Mr. Sarmiento, bilang government employee o kung ang sabahin sa mga manunundo nga nag-upod sa hublag protesta, kinamatarong sa mga ini ang pagpatigayon sa peaceful concerted activities sa diin hindi ini makabig nga nag-strike ang mga ini sa diin ang bangod isa ini ka peaceful concerted activity ang nagakwalify ini nga hindi maapektuhan ang serbisyo sa mga manunudlo sa ila nga mga constituents. Ang ini nga hublag protesta ang ginakabig man sa Civil Service Commission Region 6 nga premature kag hindi pa ang mga ini magkadeklarar nga valid o kung hindi valid ang isa ka butang nga wala sang basis. So ang Civil Service Commission ang nagarespetar man sa Department of Education sa ilang nga mangina desisyon sa issue
nga nagluntad o kunang hublag protesta batok kay Principal Nietes kag sang Lawaan National High School. Yari karon pamatian si Mr. Nelson Sarmiento, Direktor sang Civil Service Commission Region 6. Ito nga case kay Principal Nietes, nakalabot na sa amon through ay appeal niya sang una from an order of reassignment sang iya Division Superintendent. Now, sang makalabot sa amon ng appeal niya nga daw siling niya hindi proper ang pag-reassign sa iya, we acted on the reassignment. Base sa aton rules sa gobyerno, administrative na mga proseso, ang reassignment order is basically prerogative sa management and we know that, no? Pwede ang mga staff naton ma-reassign, ma-detail, pero it has certain limitations nga mandato sa civil serviceman. And a ruling there was ginpaboran namon ang appeal ni Principal Nietes because ang office order niya nga reassign siya daw ay magsunod sa aton rules. Ang isa ka basis to, why siya sing definite nga function. Ano obrahon niya kung i-design sa division office. Sa aton rules, hindi na pwede. Kaya ginasweldohan ang aton mga upod sa gobyerno to serve the public. And kung i-reassign siya, o daw of management prerogative, dapat may definite functions. Ang effect yun na parang floating bala. No? Ang floating niya, why na yung gina-recognize sa aton rules. Kaya as public servants, each and everyone has a definite duty and function for the public. In that instant case of Nietes, medyo may kakulangan ang pag-reassign sa iya and did not follow our rules. So we said, di dapat sundon tagit ang rules the reassignment was ineffective and so dapat ibalik sa iya position sa principal si Nietes and so ginsunod man sang DepEd. Okay? That was what? Ano nga 2022 decision namon. And since ginbalik man siya sa assignment niya, tiara siya for 1 year, no? Ang decision namon kay may rule man kita nga kung gin-reassign siya kag na-declare nga ineffective within 1 year, hindi man siya ibalik dayon kaysa una ang ginahimo sang iba kung gin-decisionan sang CSC nga ineffective, pagbalik niya i-reassign ulit. So may ban of 1 year. So tapos na. So ang vote ko lang balon sa amon, tapos na ang amon role as part of our mandate, pwede na siya, tapos na ang ban for the 1 year nga ma-reassign siya ulit. So technically pwede siya. No? Now it's with our DepEd to look at the situation and since may mga prerogative man sila, ang management, tanaw nila kung anong maayong himuon vis-a-vis or sa mga reklamo nga nakalabot sa amon man, although wala sing official complaint sa amon why man sing kaso subong sa amon on that case. Tapos na kami sa issue ni Principal Nietes. And we will respect kung ano man ang decision sa DepEd on that issue, no? Ang gusto lang natin naman nga ang problema sa mga public servants natin, ma-resolve dayon, no? But of course, we have to respect the jurisdiction of the DepEd, lalo na kung may kaso na to siya, and we don't know that. But sa amon, wala na siya kaso. Wala na sing kaso di Nietes or appeal that reach our office. I hope that will clear. Bangod ginadumilian man ang involvement sa mga government employees, kaangan nila sa mga manunuto nga nag-interest group nagprotesta sa nga damnaglang Director Sarmiento. Ano ini ang masami ko na tubangon sa mga manunuto nga involved sa ini nga protest rally? Well, hindi man ako hambal direct so kano agad ang ruling da. Basta ang aton lang ang rules nagahambal nga hindi allowed ang strike, no? Hindi mo ko magsiling nga strike to sa ila. But of course, ang tanan nga empleyado sa gobyerno have the right for peaceful concerted activities. Peaceful concerted, short of strike. Kaya ang rationalis na dapat hindi ma-prejudice o maapektuhan ang serbisyo sang tao sa pumuluyo. So I don't know what happened sa ginimo sa mga manudlo naton. They may or they may not. Basta importante, they have a right to self-organize and to do peaceful concerted activities nga hindi maapektuhan wala ang serbisyo sa mga estudyante ta. No? It's not for me to declare because wala man ta basis kung ano gito kay wala taman ang rules and they should know that, no?
Ang importante, they do their jobs, but siguro, basi nagpabatsag man lang to sang ila sentimento nga wala man maapektuhan ang serbisyo sa mga estudyante. We don't know. It's premature. It's not fair for me to declare that valid or invalid ang ginhimo nila. Overall assessment sa ining hublag protesta ang sa bahin sa Civil Service Commission Region 6 sa Director Sarmiento kay Principal Nietes versus sa Lawaan National High School. Ay man kami basihan subong kung ano to, wala man nakalabot sa amon officially. So as to the issue of whether it's a protest or a strike or illegal, it's too premature and wala kami basis pa to make a categorical statement on that. Basta allowed ang peaceful concerted activities for public workers. Peaceful concerted. Kasi ang ginalikawan naton nga may karapatan, may sa ato na may right man sila to express their sentiments. Hindi lang maapektuhan ang serbisyo publiko. Son Sarmiento, Direktor sang Civil Service Commission Region 6, ang reinstatement ni Principal Venus Divina Nietes ang ginpromulgate sa Agosto 5, 2022 bangod man sa ineffective assignment order sa iya sa Schools Division of Antique. Sa diin natukiban nga ang assignment ni Principal Nietes ang ginpatigayon bangod sa exigency sang service nga equivalent man kuno sa constructive dismissal sini sa division. Ang inipagid bangod nag-expire na ang sang Agosto 26, 2023 ang iya reinstatement sa Lawaan National High School ang mahimo na ini makasaylo apang gin-prohibit ini for the meantime nga makasaylo sa iban nga mga bulutuan bangod bound ini sa prohibitive rules sang Commission on Elections Bombocham bangod man But sa there is always an exemption. Pwede So, na pwede na maayo galing why na kita nagalaom nga maayo pa or kung ano abi mga efforts nga himuon sang Antique Schools Division or Antique Provincial Schools Division kag sang Department of Education Regional Office 6 kay sa statement sang Civil Service Commission do diri kag na nasanagan pagid ako Bomboria. Oo. Kay nga man nga nasanagan ako. Nag-file sang reassignment ang Schools Division sang Antique sa kay Nietes pero wala ma-kompleto ang mga assignment order. Particularly kung ano himuon niya ang balbala sang Civil Service Commission kiti hindi na niya pwede sa public service nga ihambal mo lang nga i-transfer siya. Ti-transfer mo siya sa diin sa division office, maano siya sa division office. Although nga insindihan gid na iya naton Bomboria mo. No? May mga abogado sa Schools Division of Antique, tanan ina sila mga professional, balana sina nila ang ila sini iyang trabaho. No? So common sense will tell you nga kung magbutang ikaw sang reassignment order, dapat kumplituhon mo ni siya. I-reassign mo siya or i-assign mo siya sa division office. Ang himuon sini niya amo sini. Ibutang mo dira tanan, tiyambas ang Civil Service Commission, why man to nila ginbutang reassignment man lang? So therefore, ginbalik to iya si Nietes sa may Lawaan na National High School. Pero ang issue dire sa aton sini nga mga kabumbo ang iya pamalakad. Right now, yara kita sa tunga-tunga sang klase. May mga estudyante na nga hindi na yan mag-eskwela kay nahadlok ng iban to nagbaliban nga na sore eyes, may problema sa pamilya, no? Pero hindi man guro mortal sin kung asubiro naton nga part sinang balibad ya isang kahadlok nga magbalik kay base sa iya sini nga pagbalik matabuan to nga masugata ya dira si Principal Nietes base ibuli siya. O kung ano man dira ang posible nga
matabo. No, sa aton sila makabombo. Ti ang maliban iya sang Antique Schools Division nga kesyo kuno si civil service ang makadesisyon sina diri. Ti ambal ni civil service ara iya sa kay Department of Education or bisan hindi na makalabot sa regional office within the schools division sang Antique, sila sarang iya nga makapatigayon sang pagbalasa. Granting for the sake of discussion nga ti hindi pwede subong makahulag sang tao sa gobyerno kay mayara kita sang baning, pero sa mga tinaga sang mga matag-as nga opisyal sang Antique Schools Division bala siya ang kaso yan ni Principal Nietes, ano ni saya ang ano ganitong do something different, special case. Oh? Ti, anong mas magapangibabaw dapat? Welfare sang mga estudyante kag manunudlo, ginatos, or ang welfare ni Nietes isa kabilog nga principal? Tido at hag sa ako na nga waya sang may ginhimo gid iya siling abi nga mahambal naton nga do nagtungod gid ang Antique Schools Division. Do ay dugangan pagid sa paglabot diri sa regional office ngati kung sa ano pablado compliance statement nahikay gani si Mayor Aser Baladhay sa ginhimo nga statement regarding sa issue kay Nietes sa Department of Education Regional Office 6 Bumburia. Roger data Bombo Chamno sa pagpanalaw sa umana sang Bombo News Team sang ini ang reassignment ni Principal Nietes sa School Division Office sang Antique, ini pa ang sa idalom sang pamunuan ni Ma'am Felisa Beryong, amo ini ang superintendent sang ini nga mga tinion, officer in charge superintendent sang School Division of Antique, sa diin sang ginhimo ang assignment order kay Principal Nietes. Ang attached sa iyang assignment order ang kumbaga do wala sang tulid nga task or duties nga pagahimuon ni Principal Nietes sa division. Rason nga nag-apilar ini si Principal Nietes sa Civil Service Commission Region 6 nga ibalik na lamang ini sa iya nga daan nga katungdanan sa Lawaan National High School. Amo ini ang natabo sa pagpanalaw sa usang Bombo News Team. Kag ini man ang assignment order man ini Bombo Champati kag pirmado man ini ni Regional Director Dr. Ramir Oitico sa ini nga mga tinion, ini nga mga tinuig. Sige. Bombo Champ. Report na tipon na nagikan sa Civil Service Commission Region 6. Ini si Bombo Ria Orleante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat gid da Bombo Ria Momblan. Ang ginahimo sang Antique Schools Division Office kag sang Department of Education Regional Office 6 sa idalom ni Director Oitico is outrageous. At hag nga kasubong ginadipinsahan nila si Principal Nietes, walay sapayan nga may mga reklamo hindi lang sang isa, duha, tatlo, apat, 5 or butang nato na binapulo ka mga estudyante. Ginatos nang nagareklamo sa ila. May mga maestraman nga nagareklamo. Nagakapiktuhan ang pag-eskwela sa mga kabataan sa Lawaan National High School, pero si Antique Schools Division kag si DepEd Region 6 daw kasubong ila iabanwa nga ang complaints batok sa kay Principal Nietes
Never existed. Oh? Hindi kuya mahangpan ang statement sang legal officer sang Antique Schools Division nga ginambalan niya take note sa mga maestra nga kung mapamatud-an under the civil service law or memorandum or order or whatsoever, pwede sila kuno mangin liable kay nagpatigayon sila sang hublag protesta. Pero hambal ni civil service, hindi na yan naton mapungga ng tawo kay ara na yan sa kinamatarong nila nga mag-air sa ila sining sentiments. Nalipat ako bumburiano ganitong term nga gingamit ni civil service. Peaceful ganito activity. Oh. Peaceful assembly, kung ano dira sa aton sini nga mga kabumbo. Peaceful concerted activities. Ti dira nyo makita, dira nyo mabatyagan sa amo sina nga linyada sang mga istukada sang mga ginapangbuyan nga statement kundiin iya nagaapin kung kay sino welfare ginahatagan sang mas labing importansya. Daw kasubong iya nga naghimo-himo sila. Ginatorsi nilang mga pagsulundan para nga kibangon ang mga maestra, mga manunudlo sa Lawaan National High School nga never gin kamo magliwat nga magpulo protesta kay basi madula nga mo trabaho. Of which hindi amo sina suno sa Civil Service Commission. Oh? Ti masakit paminsaron sa aton sini nga mga kabumbo. Nga daw ginapasulabi tapaiya ang ginareklamo sang sa concern sa mga nagareklamo nga kita man naton balido katama. Ang Department of Education nagpangampanya man bala nga dapat ang aton siniya nga mga youth mag-eskwela gid. Hindi mag-skip sa pag-learn, pagsulod sa klasihan, magpa-enroll, magtuon. Oh. Ano ang mga faktor? Pinakasimple nga balasihan para nga ang isa iya kay estudyante maguntat sa pag-eskwela. Siyempre, nagapanguna financial status. Kung wala doon sandait kwarta, di doon sa landa ka kasarang magpa-enroll, ti hambalan ka, iloy ka, amay na iya sining bata, nak, paway lang anay kay pigado gid, way ta kwarta subong, way ta inog pa-enroll, bisan inog bakal kay lopad mo, wala kita. Oh. Di ba? Ano pagid ang mga faktor posible nga makatuga sa bata nga mag-untat or madulaan sang gana sa pag-eskwela? Oh, sa aton sini mga kabumbo. Madulaan sa sanggana sa pag-eskwela kung hindi maayo ang iya siniiyang background. Dali lang yun kay i-istorya lang siya, nay. Hindi na ko to.
Ano nga mga faktor pagid no, nga maka epekto sa bata nga madulaan siya sanggana sa pag-eskwela? Sa nasiling ko na ang iya sining nga surroundings. Ang environment. Ano nga mga environment inabumbutsam? Tinagapanguna sandig sa pagtuon, ang bata nagakadulaan sa gana sa pag-eskwela kung ini siya ang ginabuli sang iya sining nga mga classmates. Bisan hindi yaman classmates, mga tao sa eskwelahan. How much more kung ang mabuli sa imo, principal na gid? Anong imo siniya nga paminsa ron? First choice, masaylo ikaw sang eskwelahan. Kag amo nang ginahulat-hulat na subong, kay nagpromisa to ang taga-Antique Schools Division, no, Provincial Schools Division, nga i-assess nila ang mga estudyante nga gusto nga mag-transfer. Kay ti September na kita subong, mambal kita biti, bago pa malang nagbukas ang klase, pwede pa na makahingagaw, makasaylo. Pero lantawaman bala ang stress nga matuga sa estudyante, ma-adjust naman siya sa another or new environment. Kag saya sini nga pag-adjust sa new environment, bagong eskwelahan, bagong surroundings, bago naman iya mga classmates, wala pa na dira nakakas ang iya sini phobia or kahadlok nga there was a time nga naka-experience siya sa isang pagpangbuli, kag ang nagbuli sa iya hindi man basta-basta, principal pa. Now, daw sa wala lang ya, sa bahin sang Antique Division Office, kay kuno si Civil Service ang may last say, tiyambal ni Civil Service niya, tapos na yung role sa Civil Service Commission. And technically, pwede siya ma-reassign. Sa nasiling na gani naton kung ang gamito naman iya nga pahayag abi is that nga mayara sang baning subong. Pwede man na iya nga mahimuan sang nagakaigo sini nga mga necessary process, no? Yun abito sa Commission on Elections nga ti COMELEC, hindi man namon iya gusto nga mabutang sa lang-alang ang welfare sa mga estudyante namon sa Maylawaan National High School. So as soon as possible, nagayo kami nga pasugtan nga hatagan sa exemption ang pag-reassign sa kay Principal Nietes. Ti posible gid inabanwa sa aton sinima kabumbo. Galing kiti abot basi langga gid guro sa mga taga Division Office kag Department of Education, si Principal Nietes sa aton sinima kabumbo. Oh. Tapos, rason-rasunan ka lang nga ati, nakita man nato ng mga estudyante, ara sila sa sulod sa nga ila sini nga hulot kasihan, may mga maestra man to nga nagatudlo. Sus Maria, kag gusip nga division of Schools Division sa nga probinsya kang Antique, sa aton sinima kabumbo. Oh. Hindi ko gid mabasahan mo, i-slow mo na biyara, ibasahon ko ang arara ang atong dako to nga kratula to ka mga estudyante bala sa aton sinima kabumbo. Basta to transforming nightmares, ano? Oh. Ano naman?
Medyo sulusum in na bibombo Chris G. liog ko. Oh. Nan, ara sulusum in gamay. Pa dako-dakuin mo, ba pa dako-dakuin mo. Oh. LNHS pa dako-dako pa gamay. Kay gusto ko ni batahon eh. Oh. Ara, bebe, are. Gateway in transforming dreams into reality. But what if dreams turn into nightmares? Ibagsak. We want peaceful environment. Dreams turns into nightmare. Balaan mo ang dream sa isa kay estudyante nagaumpisagi man na sa sulod sa eskwelahan. I dream that someday I'm gonna be the president. Oh, ang dream ko mangin isa ka engineer. Ang dream ko mangin isa ka police officer. PNP chief. A doctor, surgeon, engineer. Oh? Ano pa yun? Ang dream ko maging vlogger. Bisan vlogger lang. Oh, subok na mo nagando maging vlogger. Vlogger. Ti paano nila malabot ang ila sininga handom, ang ila sininga damgo, kung high school pa lang sila, ang dreams nila mangin nightmare bangod sa kay principal nietes. Do you even care, Director Oitico, sir? Basilang trabaho ka muna sa DepEd para lamang iya sa inyo sinikaw galingon. Remember, nga nagapanrabaho kamo sa DepEd para nga makabulig kamo sa mga estudyante. Oh. Gusto man naton bala nga mangin maayo ang aton sini nga sosyudad. Gusto man naton bala nga mangin progresibo ang aton sini iya nga banwa. Gusto man naton bala nga maghulag ang ekonomiya sang aton sini iya nga pungsod. We need professionals. Kag paano kita maka-achieve sang madamo sini nga professional kung may mga kasubong sang principal nietes nga ang kabangdanan, nga ang ila or ang handom or ang dreams sang mga estudyante mangin isa iya kabangungot o ko nightmare. Kabay pa pinsaron man iniya sang mga taga Schools Division of Antique kag sang mga taga tawag si gani Department of Education Regional Office 6. 48 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa will be having Bombo Peter Jan Bayeska. Lalaki nga may edad nag-check-in sa motel upod isa ka babaye ginatake sa korason, patay, napulo kalibo. Missing! Balikan tayo ni matapos ang bilang importante nga mga panumdumoras nato. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos sa kaligad sa takna nga launa. Standby sa kay Bombo PJB. Check nato na nga sini nga follow-up report ano plastada ni nga gin-heart attack ni ang may edad na nga lalaki sa sulod sa nga motel. Kag nga nadula ang iya sini nga napulo kalibo ka pesos as per information. Ano to sa sulod daw nga na abudulaan giya sa nga kabuhi ining lalaki. Check tabi ang latest dire with Bombo Peter Jan Bayaska sa yaman siniya nga follow-up report. PJB, Master, sa report please come in. Sa subong base sa pinakalitas rin pag-follow up natin rin Bombo Chant, no? So sining 64 anyos na senior citizen na nag-check-in sa may room 10. Diri sa isa ka naging house matubod dato ng moonlight. Diri sa may area sa distrito sa Caribalo. So based rin sa pagpag-usisa naton, alas 2:25 ni isang kagahon. Nagasulod diri Bombo Chant. Diri ni sa may ibabaw ni nga porsyon sang hulot. Kundi may grais galom. May hagdan sa saka. Amo rin design sa siling naging house ginsudlan niya. Sang sining senior citizen upo diri ang isa ka bataon nga matahom sining nga babaye. Ang sulod niya takna alas 2:25 sang kagahon. Bataon kag matahom. Korte. Bataon ba medyo bro blandi ning buhok bumutam. Sulod diri sa pagpropamangkot naton do. Maputi. Tama kaputi. Pag hana pa lang nga nag-aalsa t-shirt na kuno dito na daw naguhot ang dugan sa nga senior citizen. Amo man nga sa mga type mo bala? Maputi, laba buhok, blande. Do mo amo gid sa type mo, Master? Mga red lips. Red lips. Grabe mga amo to walang sitwasyon niya. Diri sa karon so nakibot diri ang ining boy sang golpeada Bombo Chant na nagpangayo sang bulig ang ining babaye.
kag sa pag-check naton diri sa sulod sa hulot niya nagahalap laag ning mga biddings mo Sam. Ang biddings tapos ang alunan, ang ara na sa kilid iya sang katre, tapos ining biddings siya daw galukot si babaw sang katre bala sa sining hulot. Katapos ang ining duha ka pares ang tuwalya nga puti ara kaya sa salong. Diretso yung pamangkot nato ding pulis kay na ko bala ko ba maging tandog sila nga gintang ukay abi. So wala. So daw maangwa niya bala daw may ara sang struggle nga nagluntad iya sa sulod. Nga daw may pagluntad gid bala sang pag Laban-laban may gira mundial sa sulod sang kwarto. Oo, amo nang gwa niya. Diri iya sa karon pero sa pagligad to sa pila iya ka ang rumboy diri sa pagpapangkot pa nato sa pulis. Do hindi ila matandaan kung mga pila ka minutos o kung do malapit-lapit guro sa sobra sa media ora, guro a matter of 30 to 40 minutes kung magbulubanta niya. Sa ini siya ang gulpi nga magpanaog dito sa senang hulot kag magpangayo sa bulig sa rumboy. Kag ang ginahimo sa rumboy, ang ginahimo diri bumbot sa rumboy, ang gin tigayon diri nga gin ano niya. Diri sa may sir, din parapitan niya blang. Diri dayo sa may information sa kaiser, kag dito nga nagdial sang sang ICER. Nga ining kaiser ka nagtawag dito, kag dira yung responderan, dira sa may romten ka dito na abta nila, nga ining 64 years old na tigulang nga daw medyo nagauyat sa kaya sininang dughan. Bumbokam, kag dito kag una tigreplayan sang first aid kag dala dira sa pinakamalapit sa hospital. So wise in direct na coordination diri sa pamilya ang mga kabataan niya o kung naka-coordinate direkta sa pulis naton kag nagpalapot information dito sa pulis kung may natabo dira sa sulod sa sinang Nardigaos. So ang ginhimo nakibot lang kay inasang aga sa magpadulong drug iya sining nga bata sang sining 64 years old kag dito nga nagpa-blatter ni siya bubutsam nga ang ining amay niya nga napatay ang may ara sang kwarta nga cash nga nagadangat ran sa mga masorbinos ti masublarang sa mga 10,000 pesos. Ang deklarasyon niya diri sa pulis naton, so dira sa mga 10,000 pesos ang kwarta na kagway na dito sa sining tugulang. Kagamuyan to nga gipakita nila tong babae itong upod niya si Miss Flawless to Bombocham apang way na subong makitaan tugtog diri sa subong Martinoon. Pero may information dira base sa paistorya man sa Romboy pagbalik dira sa mga pulis naton ado ka patrol sa sulod dira kagalakip diri sa gina-assign investigador diri ni Police Captain Mabi Laranyo ang chief of police diri sa Mayro Belopente ang dapat ma-identify yatong babae kay siyempre may complainant mo. Sa natabo dito kung anong ginbangdan, so ang makatubo diri makadetermine diri Bombo Sam kung may arasang sexual contact ang doktor. Siyempre natural kung napatay ng 64 years old at tigulangan So matumod pa na isang doktor kung tanawon tong iyang kag kung ano nga mga paggalantaw to, kung bala ka may sexual contact, kag kung ano ginagibagdan diri sang iya sining nga kabatayon. Pero ang findings diri, asinasiyang na pagpadalaw sa kung papalo up naton, so cardiac arrest ang ginkamatay si Ribo Butam, kang sining 64 years old. Nga doon na mwersa, siya bala nga daw gulpi naguhot ang dugan niya. Kakamuyad to ang ginbangdan. Kaya pamangkot subong kung ano nga klase ka nga ginbangdan. Kung bala tinasubrahan sang kalipay o kung may inom sila nga mga pang pakondisyon dira nga daw kontra sa iya nga ginasoprer nga kung may balatian sa daga pundo sa lawas niya. Kakamuyad ang isa ka rason. So mo pa na subong ang gina-investigaran diri sa pulis naton. Kaya nagdirekta na coordinate pero follow up ni Ma'am Laranyo ang ining information kag positibo nga may natabo. Pero na-verify nila based sa pinaka-latest na pinaka-malapit sa hospital nga dito gindala sa ICER from labs dito kay Nama Pulista. So nag-coordinate direkta sa ICER kung nga parting hospital kag doon natubod nila nga siya sa kapribadong hospital Bobotsam gindala aning 64 years old nga tigulang. Sa kabayan bala sa paglabot naton pag-confirm sa nadi si Police Captain Mabi Laranyo ang chief of police sang Arevalo PNP. Ako no sa ICER,
Gintawgan nila sa ICER pagtabo, waay man sila nag-report, nag-inform sa office, sa station. That's why kay napagbato naton sang information, ipagkatuan naton sa area, waay na to kiina, aton sa hospital. Galing ang sa Moonlight, waay man sila kabalo pa, kundi na hospital. So, dinakita pa namon. Pero anong na information sa base sa testimony sang taga Moonlight, ma'am, na inatake siya? Daw amo ina ang initial nga nakuha naton nga information, no? Kagin insigida gitawgan nila sang ICER kagindala ko sa ospital. So ang atong ginhimo inipilita pa naton ko din sa ospital. Sila edad sang may tigulang to, ma'am? Do 60 plus to siya. Pero may upod siya sa pagsulod niya? Probably, hambal sa mga rumboy dito. May upod siya. Pero pag-atake siya, ramang upod niya? Yes, ara man ang upod niya. Sino nakapangayo sa bulig sa rumboy ang upod niyang babae? Ang upod niya nga babae, siguro, ang nagpangayo, kasi ara magatinambay sa may sagwa. Mga rumboy, that's why nga ginitawgan nila ICER kag gindiretso sa hospital. Para ano to, ang karelasyon niya to babae nga upod nito sa sulod? Actually, according sa information nga nakuha naton, do medyo kilala man na ang lalaki ang biktima naton sa may lads. Siguro, hindi magiging ha, ang do occasionally do dra siya magkakadtubla just in case nga kung kinahanglan niya. Pero ang babae ito, bataon pa ma'am kuno ang hambali lang information man. Waay ko pa makuha ang data man gid sang bayi kay waay na nato maabtan dito. Pero subong sige papangita namon. Pero anong rason sa pag-atake siya, ma'am, na paano man ka-contact siya or bangod sa paggamit sa babae? Hindi pa natin ma-determine, no? Unless nga makakuha kita dito sa medical bulletin niya sa hospital kung di man siya gindala. Sabog na pakita pa sa ma'am kung di hospital. So information effort din kita nga kung diin siya nga pag makakuha kita dito sang iyang data kag at the same time para makontak man nato ang pamilya. Pero kamusta ang biktima to, ma'am? Ang atake? Accordingly kuno sa pagkabatik na patay pero hindi pa nato ano kay unless hindi nato makita kasi may papel kita nga noong Sa Police Captain Marvin Laranyo, so na-confirm na ni after nga natapos to ka nagata information ang duty investigator to again assign ni Ma'am Laranyo ang nag-follow up sa to kay why direct coordination sa police mo. Tikon whiter ka pablata tong bata niya nga manadulaan tong tatay na napatay sa una tong information ti susunod sa lodging house pero nadala pagalit dito sa may isang pribado sa hospital. Kaga dito na siya gideklarar nga why na siyang kabuhi diri Bumbotsam. Kag ginkantuan naton to kay na ang Lodge Bumbotsam. Ang hindi man nga siling adlaw ka kadto ng lalaki. Ang balimam occasional blabot silingon nga sa isa ka semana may ara nga best nga duwa or ikatatlo. May best nga kung hindi kagahon ka sulod, may aga. Kag do biri pamilyar na sa iya. Ang ining babae pero may best man nga daw hindi makunodobro blundi itong buhok niya. Ang pamangkot, Master. Master, ang pamangkot, anay lang, dali lang gid. Ang bata sang nagtaliwan, amo tong nagreklamo sa Arevalo PNP nga nadula ang napulo kalibo. Kay nagsulod sa lodging house ang tatay niya kan bintog inatake. Okay. Balo ka duty investigator, nga kung na sila niya nga waigin palabot diri sang lodge to, aga manage sang lodge or either mga rumboy man dira. Tibasi ko ng mga rumboy to kaga management sang lodge, why man niya kabalo, alang-alang manghusisa sila na dira sang kung ano man ang kagamitan dira kay kita na to nila nga
hayango na to, basi kung inihingagaw man nila sa ospital. Ang isa pa sa palamang kutanon, paano na ba natukiban? Nagtawag ang upod ya sa rumboy nga, yan way na di ka ginawa upod ko, kantuin nyo diyanay? Nagpanaog siya Bumutsam, nagpanaog sa hagdan, kasi babaw niya parte, kag dito ka tawag siya. Ang babae? Sa idalom. Kaya gurutit na may intercom ang tawag dito, pero do, hindi lang matumod pa no, isa naka-intercom siya, nagpabaroto, pero basta nagtawag siya, nagwa sa dito sa roll-up, kag pangayo sa bulig. Pero daw, ang ginim sa rumboy, nagkanto dito, kag dito nakita na nila, kag bumalik dito sa may kay sir to, kag nanawag to sa ICER, kada responding ICER, amo to gindala iya sa ospital. Pero hindi na kaisa, may best nga kun agad Gani. Ang babae yan natubod, ang babae gusto ko mabalaan. Saan mo na to natabo? Din siya nagkanto, master? Hindi, dira man sa tumiro. Pero sa pag-pull out na dito sa sining lawas na gindala sa ospital, naglakat na siya bumutsam, gumawa. Ate, why man lang mausisaan tong babae kung ano mga dala niya? Why, possibility daw nag-focus ang atensyon nila to sa sarang gindala sa ospital bla. Ang romboy, tapos bumalik pa itong babae, posibility umilis siya. At kung ano itong nabilin nga pagkabutang kay ginpamangkot na to kay na ang romboy to, hindi mamagpa-interview sa to, ano sitwasyon to sang suksukan na to sa mga iya nga mga panakton, kaginagilayon dito nga gidala sa pinakamalapit sa nga ospital. Kaya ang sulo to na mas mayo to pamangkuton ang babae ato nga upod basi kon nadala to ang mga kagamitan kag iban pa nga pagkabutang ni isang biktima, master. So may amo pa na subong nga ginahibalo. Dara sa mga pulis naton nga matumod, may identify pero do may naka-forward to kina sa picture sa babae bumutsam. Nakita mo? Why gini describe lang sa akon? Kaya to sa pulis? Payo ato sa pulis. Why to sa kina kay dito pa luhap tong pulis. Ay kung arakawa ko kay na sa gida, gin-send ko na si mo. Iya mo na subok ang sitwasyon. Tamo na, basta gani, master, basta gani may edad-edad na, hindi na magpatama kakapoy, hindi na sagad ka pamersa. Kape? Itatahon daan, basi ko nag-timing patusanay, bla. Imo gani mga pila na edad mo subong? Ano na? Mga pila na edad mo subong? Hindi ka na sagad ka ugtas kag pamersa, ha? Aluoy ka, master. Kaya mo nang akon nga exercise mo buksan pa mamersa ka magugtas. Sa bagay, praktisado niya si Bumbo PGB mo. Pero, ano giman kuno kinahanglan? Kung nagaedad kuno ang isa ka lalaki, master, kinahanglan niya gidman sang mga pampagana, pampataas voltage sang transmitter. Kinahanglan gid man aw? Ino, ay makukatesting na. Praktisado kaya nga daan mo. Di basta may importante, ma-maintain mo lang. Ang performance Kaya nga buwa sa to sa iyaya, di mo kung ang naistorya pa na baton ko. Oo. Litid pala bumbutsam ko no. Yung naguhot na dugan niya mo. Ano? Litid pa lang. Hindi ko kabati mayo, ano bali? Litid bot silingon bla. Litid! Litid pa lang? Kanal di sa ibabaw sang dugan mo di ho. Grabe, litid pa lang ha? Nagpinot na dughan niya? Kaya mo tong baton information pa. Tapos ang natingalahan ko ni, kay hambal dito sa istorya daton sa isa dito ka mga rumboy, nga isa ka best nga nagahan masadara bubutsam pero ka-check-in siya. Kinatuan lang siya sa bata niya para mapangayo sang budget sa inog baka bugod. Ang pamangkot, anong buburan niya yan ko? Kaya mo lang na? Ako, anong buburan niya? Baboy, manok, anong klase? Basta mo lang ito, pangayuan sang budget. Kaya dahil siya Subot silingon, balaan na yagali isang bata iya kung hindi siya kapuli, balaan na isang bata iya kung din siya kantuan. Okay. So, mo nang suki niya. Masabay dira, sa kung paano, iya mismong bata niya,
daw na monitor naman sitwasyon sang amay niya kag dito sa uli nakabaton sang report nga ini siya gidala sa ospital nga dira ini siya nagalin kag dito nga sa pag-check nila to ang dala nga kwarta wala na mo paano nagpalabot diwat no sang information dira sa may Arevalo PNP kaya mo na natumod pa sa doktor kung may mga ara iban sang circumstansya bubutsam kung ka contact siya kay matubod ba na sang doktor oo pero silingatin ako ano pagtumod dito kundo patay ka na bubutsam ko clock na ako na eh. Sige. Manang natermuli ang magamit dito sa pagpulot pamangkot naton. Dito man sa may area kay na sa papangusisa naton bubutsam. All right. Wato ka report, mga report para sa pagpangalagat sa Bumbo na isugto, iniglaman sa Bumbo PJB, para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines, Basta Radio, Bumbo. Salamat gid Bumbo Peter Jan Bayeska. Antes ko magbiya guro amo na lang niyo sa mga may edad-edad na dira ka gusto pa nila nga mabatyagan nga do pagsik pa sila gyapon ara pagyapon ang drive ang performance or hindi ka mo magdirekta inom sa mga synthetic drug ganiyo kun ano dira nga mga pampagana no pigaw na kay kung may balatian ka sa korason or ano man dira mga ginabatsyag mo sa katinggulangon or may edad ka na magrebinta na ti laban-laban cardiac arrest kina ang dangtan mo steady pulso ka mo sa natural ano na mga natural prutas prutas guyabano sandia pinya once a week kaon ka talaba talaba, mga shells na bala. Amo lang na natural lang di mo na kinahanglan sang kung ano-ano pa dira. Practice makes perfect. Malayo na kung anong silikon sa practice makes perfect. Kaya lapaw rin ko katama sa Latin niyo. Are na, standby na kamo kay magasunod na ang kapon lamang program kaupod sa kay Tita Richie. Ini si Bombot Shama Blanco Hover. Gabilin sa imo sang manayanaya nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bumbo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 17 to 23, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iya dynamic nga banda ang natalan nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Show sa ining Sabado, September 23 sa Concert at the Plaza. Eksklusibo nga mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 24, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa among adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa dion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging, antioxidant. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Happy Friday. This is Tita Regine. It's the 22nd of September. Welcome sa kahapon lamang program. Let's check our Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. And syempre, nagbuhi na naman isa ka adlaw. Nagapalapit na kita sa Christmas Day. 94 days to go before Christmas. Welcome sa liwat sa tanan naton dira nga mga gwapahon kag mga gwapuhon nga mga suki nga matag palamati diri sa kahapon lamang program. Are you all set? Are you all ready? Para nga mag-enjoy na naman, mag-relax kag magmuni-muni sa aton man nga live as we listen sa mga gina-share diri sa aton nga mga istorya, mga true to life experiences sang aton nga mga letter senders nga most probably ang kalabanan gid sa inyo dira is makarelate
sa sining nga mga istorya that would also push you, no? To recall ang mga butang, ang mga eksperyensya nga inyo man nga naagyan. Kag kanami man, no? Nga magpungko, kag magsulat sa mga kasaysayan. And so if you feel that you are in the mood for writing your stories, sige, isulatin na. Pwede mapadala sa kahapon lamang program diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Or pwede man kung ara ka mo sa inyo panimalay nga may computer ka mo dira, or may pwede ka mo nga malihog, maybe inyo apo or inyo bata sa mga seniors, no? Pwede gid nga ma-email inang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Again, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program on a Friday. Ari ato nga song for you, and this is from JR Oclarit, Ngano. Good afternoon. Tawaton na lang maski masakitan lang ko. Dawat na lang, ang tuso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di yuri ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot na damgo. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Dawaton na lang maski sakitan lang ko. Akong ampingan ang matuhan dumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke ug smile ang tanang pangako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganako. Baton na lang maski sakitan lang ko. Abi na ko gugma ang bulabaw, gugma lang o wa nailain. Aparwa mo kini ibalong ka, tulo na lang. Ngano man nga di,
nasaktan lang ko. Ngano from JR Oclaret, in short, accept and move on. Oras naton, it is now 25 minutes after 2 o'clock. Ari na ang sulat sa aton din ni Miss G. Thank you, good Miss G, ha, nga nag-resurrect naman ikaw. Excuse the term, resurrect niya. Nagpanumbalik ka naman, active ka naman. Salamat, kid. And the letter says, Dear Tita Regine. Bayad-ayad nga hapon sa tanang nga tagpalamati, isang bombo, ilabinigid sa kahapon lamang program. Dito nalipatan ko gali mention ligad, ibang nga regular letter senders like Kanday NB, Lola Isay, kag itong si Lola G. Hello man kay Lola Amparing, student mom, Mia, ex-princess, Lolo Densyo, kag sa iban pa nga mga suki mo. It's been a while since wala ako nakapadala ng sulat kay nag-busy na gid sa iyay. Wow. I miss you all. Do you miss me too? Aha, char. Mga sobra na 3 weeks ko absent sa pagpadala sulat ba? Ang daming mga ganap. Pero always ko gapamati ah. Tita, ang share ko subong about sa mga thoughts ko kag mga readings ang una. By the way, sa mga nagpamati, maybe some of you will agree and some won't, but it's okay. Content lang man ni akon, kag naghalin man sa lain-lain nga views or perspective. Let's talk about desire, Tita. Why are people continually unhappy with their earthly lot? First, we are always comparing ourselves with others. Nakumparar tagid ang kaugalingon ta sa iban. Ang iban gusto mabalaan how much money their neighbors, friends, and relatives have. What they drive, ano nga salakyan ilang ginadala, what they wear, and how they spend their vacation. In short, mga bantayero, kag bantayera, char. Tita Kisa, it's easier para sa ato nga mag-fantasize how easy your life would be if we only had a little more money. Ikaduha, kisa gina-feed kita sa mga glamorous notions about the world, how the beautiful people live lives of such luxury and ease, kag some want the same. Kumbaga, we are never satisfied with what we have, no matter how comfortable we may actually be. We are too strongly hooked to the illusion of spiraling desire to restrain ourselves easily. Kinahanglan naton nga i-remove ang aton nga lust for earthly goods step by step. Kag ang paghimo sini naga-require sang time kag practice, like learning how to ride a bike. Unfortunately, we don't make much progress because during the ride, instead of concentrating on keeping our balance, we are too likely to be wishing we had a 10 speed. Kitun gid man na, no? Ang hambal sing iban nga man's desire. Enough is never enough. Pero ang secret dira, makontento, kag mangin mapagpasalamat sa kung anuman ang may ara kita. The true way to gain much is not to desire to gain too much. Thank you sa pagbasa, Tita. May share ako diri sa dalom. Hindi ni related sa gin-share ko. Pero naramdaman ko lang kay gin-report ko ni sang una. Hehe. So lihog lang basa ta. Salamat gid. A Psalm of Life by Henry Wadsworth Longfellow. Psalm nga salmo. Alright? Tell me not in mournful numbers, life is but an empty dream. For the soul is dead that slumbers, and things are not what they seem.
Life is real, life is earnest, and the grave is not its goal. Dust thou art, to dust returnest, was not spoken of the soul. Not enjoyment and not sorrow is our destined end or way, but to act, that each tomorrow find us farther than today. Art is long and time is fleeting, and our hearts, though stout and brave, still, like muffled drums, are beating funeral marches to the grave. In the world's broad field of battle, in the bivouac of life, be not like dumb, driven cattle. Be a hero in the strife. Trust no future, however pleasant. Let the dead past bury its dead. Act in the living present. Heart within and God overhead. Lives of great men all remind us we can make our lives sublime, and departing, leave behind us footprints on the sands of time. Footprints that perhaps another, sailing our life's solemn main, a forlorn and shipwrecked brother, seeing shall take heart again. Let us then be up and doing, with a heart for any fate, still achieving, still pursuing, learn to labor and to wait. Dari ko takop tita, short lang anay, bawi ko sunod makatsyempo. Kay pungkuan ko naman, type, medyo gabisyo abi keyboard ko, ti sunod naman Thank you tita, you're always in my prayers and will always be. Kabay okay kagida always. Family mo, pagtanan ng mga listeners dira. God bless, hugs, with love and prayer, Miss G. Well, Miss G, una sa tanan, happy gid ako that you're back again. On track. Active again in writing stories and sharing stories diri sa KLP. I love the poem na gin-share mo diri sa amon. So, we have to live life to the fullest. We have to act and not be passive. Kung mayra dira, no? Nga kinahanglan sa aton presensya, sa aton nga bulig, sa aton nga time. Be there. And not just, no, be silent. Reach out. Alright? And ang tanan nga ini that we are encountering, maligad lang. Of course, death is our destination, but we see to it, no? That we live our life to the fullest. Thank you so much, Gid. It's a beautiful poem. Salamat, Gid, Miss G. I hope ikaw okay man dira, ha? And regular na nga makapasakop liwat diri sa KLP. Too busy, Gid. Well, anyway, nga itong oras, it's 32 minutes after 2 o'clock. Magapanabalik ang KLP with more. Diri gyapon sa kahapon lamang program, pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Agi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko, haw? Yari ang sabat sa eksperto.
Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag baglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpis? Next story is from Lola Neri. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, sa katapos ng Bombo Radyo. Pasensya sa mga agi ko, sa mga sulat ko, damo kuris-kuris. Sako ko lang, ining mga sulat ko, tungod ari ako sa city. Diri, wala kami radyo, ginbilin ko ang radyo ko sa uma. Gani wala ako pamatian. Dali-dali lang ini ang pagsulat ko, kaya mapauli naman ako sa Gimeras. May idugang ako nga istorya sa kahapon lamang program. Hindi ko gid malimtan ang mga nagliligad nga panahon sang bata pa kami. Nagakadto sa bukid. May mga dala kami laya nga lukay, sang dahon lubi. Masulod kami sina sa kuweba. Didto ihumlad ang lambat or pukot sa isda. Sa sulod kuweba, tutdan ang lukay, kagaginuwa ang mga pispis sa sulod. Uy, bad. Pangdakpo namon ina, kagampangan. Makita gid sa gani sa mga lola namon ina. Ukon kaday tatay, ginaakigan kami. Nagakabuhi ang mga sapat, ginahampangan nyo lang, basik mapatay ina. Hambal nila. Ang hindi ko gid malipatan, maglakat-lakat ka, pakado sa baybay, makita mo ang mga bato bantiling sa dalan, nga sa pagkadamo. Isa ka bes, madamo nga bisita, may ara ang tiyo ko, halin sa syudad. Damo sila balon, gali kay manghanting sila pispis. Galinupok lang ang ila pusil sa pagtiro sang pispis. Baka damo sila kuha nga mga bats, ang ibang ginabili nila ang hindi maluyagan. Ang bat nga ini amo ang kulonatnit tawag namon sang bata pa kami. Nabalaan ko pa nga ginakaon gali nila ang kulonatnit nga ini. May nagsugid sa ilang didto sa amo nga lugar.
Damo amo. Dito sila naman nagpaamulya sang ulihi. Nabalitaan ko na lang nga ginabakal ang amo. Ang iban gali ginaasal nila. Oh my God. Layo pa masinghutan mo ang kahumot sa inasal nga amo. Ang bat ang mahumot man. Pero kung upakan mo sang panit ay nga sa pagkapangsot. Ang amo ginaasal nila. Makita mo ay madlukan kagid. Gabangirit daw sa tawo, kaluluoy man. Ang isa pa ka istorya ko, amo ang pagpanginhas sa baybay isang bata pa ako. Ginatawag pasil. Diri may ginapaobra nga batil or sakayan dagat si lolo. Diri may balsa, gapamunit kami ibis, ngalan sang isda nga gamay. Kung gutumon gani kami, mahapit kami sang nanay ko kay lolo, mangayo kanon. Di ginahabalan niya ako, kabalaw ka magtigang? Tigang to, agod kakaon ka. Damo man din na sila kanon, kay may mga tao sila. So ibalik ta tita, ang pagpanginhas, hindi lang nadugay ang pagpanguha pakinhason. Labi na gid ginatawag bibi, kaglitob. Kung may tubi, dagat, gangiret sa tubi, ti basi igi. Basi or okay. Ti ko uton inasang nanay ko. Ti hindi lang nadugay kag mabuta ang alat. Ang sikad-sikad kanami kun inugtaob ang tubi. Damo, bisan hakpon mo lang. Isa gani ka bes, upod ko amiga ko, kabalo na ako magpanguha litob. Ginatagan ko siya litob, kag sikad-sikad. Parte kalipay ni lola niya. Ang orchid pagid ay, sang una magkato ka sa baybay sa panghigadon sang pangpang sang dagat, kanami lang tawon ang higad baybay. Sari-sari nga bulak sang orchid. Orchids. Subong pagligad tinuig, ay wala ka na makita sang amo nga talanawon. Bata pa kami, manakop kami sang isda sa pagang, kon gagmay, ginakuha na naman, ginaakigan kami, or ginakuha namon, ginaakigan kami. Subong gagmay nga isda, ginabaligya, kag kamahal pa sang kinilo. Ang ginaistorya ko nga mga amo, why ka na makita, sa hawla na lang, kag kamahal pa. Orchid sa balayan na, maiwat na gid ang pakinhason nga makita sa hunasan. Litob kag sikad-sikad, tag 70 pesos na ang kilo. Ginahandom ko na lang initanan nga mga handumanan sang akon program or sang akon kahapon lamang program. Ang mga bato bantiling gali, bisan gamay nga bato, wala na ako makita kung magpauli ako. Hindi ini pagbasaha ha ang ini nga lugar. Okay? So hasta na lang diri anay, kabay magalawig pagid ang ini nga programa. Ang tagpadala, Lola Neni. And time I finished my letter is 5:03 in the morning. Wow, mga kaagahon ka mo naga ka-inspire, ha? PS, sorry Tita Regine, ikaw na lang hangop sa mga sulat ko. Sako-sako lang pagsulat ko. So kung may kulang, pwede mo dugangan. Kung may sobra, buhinan. Hang pa ang spelling ko, ha? Palihog lang. Isa ko lang ini pagsulod sa sobre. Sa liwat, si Lola Neni. Hindi ko ma-imagine, no? Just like you, I also feel para sa mga amo, diba? Mga tao, manada nila itsura, my God, they have the heart. How heartless they could be, no? Nga paniruhon, and then tuhugon pa, kagsubahon. Klain, no? Hindi mo namin. But anyway, these are the experiences you had sa gagmay ka pa, and talking about pakinhason, ba, ako makarelate man sa mga pakinhason nga ina. I also had the chance nga manguha man pakinhason. So unaya ka katinlo pa, no? Sa mga punong, sa mga higad dagat, sa mga pangpang, diba? Ang mga igi, puluton mo lang, mga litob, kadamo,
Pero subong, may ara pa man, no? May ara pa man, kay ti, the fact nga may ginabaligya pa man gani sa market. Pero kung sa diin-diin lang, we do not know, no? Basi kung gina-grow na gidina, gina-culture na gidina. Pero inabalaya nga kung manginhas ka lang, no? Sang una, way kasudaan, kadto ka lang tuay, sa hunasan, kagdamo ka na madala pauli. May iban pa, may mga pasayan. Tapos may mga nami nga mga shells sang una, no? Kang mga rinis, kagkanamit sang ilang sabor. Anyway, ang experience naton from the past. Nakanami lang gid man, no? Ngihandurawon liwat. And how you wish, tani may mga amo pa na. And ang iba, no? Di manami. We are happy nga ti, wala na. Subong, hindi na. Bawal na ya. Maniro ka sa mga amo. O manutod ka to sa mga kuweba. Grabe ang inyo nga mga pinag-agyan. But anyway, sige, I'm sure nag-enjoy ka gid. And sigurado man, may ginbilin ina nga something sa imo nga balatyagon. Salamat sa imo, Lola Neni. Naintindihan ko ang imo diri nga ginsulat, even if siling mo din sako-sako mo lang ni. Sige, next time, take your time. Okay? Take your time. Para nga mas super inspired ka pagid sa pag-share sa mga stories mo. Thank you very much again. It is now 44 minutes after 2 o'clock. We still have one story to share with you sa ating pagpanumbalik. Ang sulat ni ND sa probinsya sa Iloilo, ang ato naman i-share sa inyo pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalaw. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang Time for another story. Arin ang sulat ni NB sa probinsya sang Iloilo. Mahal ko ang Tita Regine. Bayad-ayad din nga hapon sa tanan nga KLP lovers and listeners, lalong-lalo na sa iyo, tita, at sa lahat nakatapo ng Bombo Radio Philippines. Kung kaisa, hindi gid kita makasalig, nga ang isa ka bata nga butanan, kagwaay bisyo, mature na ang panghuna-huna sa pag-atubang sa pagpangabuhi. Nga kung makadagpa man gani, makahibalugid kung ano ang iya nga dapat himuon. Siyempre, maningkamot gid, kutob sa iya makaya, nga makabangon gilayon. Hindi bala, Tita Regine? Yes. Si kumpare Kaloy, nakaistorya sa akon, parte sa iya kamanghuran nga anak nga si Nick. Nakatapos siya sang bachelor's degree. Interesado siya mag-apply sa military para nga mag-army, kagin pasalig man sang iya amigo nga official. He was told to fill up an application form and required to submit his resume, other documents like transcript of records, special order, etc. After submission, ginadvisean siya nga maghulat for an interview. Tawagan lang daw siya kung kailan ang interview. Dugay na iya hulat, pero ay gihapon. So I suggested sa kay kumpare Kaloy, siling ko siguro, maayo, while he's waiting, kung magtrabaho usa siya sa kompanya na natrabahuan sa ngitiyo, kay kulang ilang mga tao.
Sayang kaayo ang iya panahon nga nag-standby lang sa paghulat. Ma-experience na niya, ma-apply ang tinun-an na sa school. Makakuha pa siya daghang talento o abilidad. Anyway, kung may call up na sa iya, pwede man maglisensya nang ginatawag na siya sa kampo for an interview. Ginambalan man kuno nila nanay na og ni kumpari Kaloy ang ilang nga anak, pero daw ay lang sa iya bungong. Ang iya sabat, nagahulat pa siya sang call up for interview. Pero dugay na nga hulat, why man gihapon? Nabala ka ang mga ginikanan. Hasta nga naghipos na lang, kay why man gapamati ang ila anak sa ila suggestion. Ti maano kagid abi, Tita Regine, sa amo na nga sitwasyon. Nagpahanungdong pagidgani ako kay kumpari Kaloy, kag kumari Estang, ang iya asawa, nga magsugilanon sila kay Lord, parte sina nga problema. Hugton gid nila ila pagampo, pagpangayo kay Lord, nga masanagan man ang panghuna-huna ni Nick. Natingala man gani ako, nga maayo man iya grado sa tanan nga mga subjects, way ganubo sa 1.75. Hindi na dia ikahuya. Ang iba gani ang estudyante, passing grades lang nga 3. Ti insa nakasulod man sa trabaho. Ahay, nagmukmok si Nick, uban sa iya asawa, ug magsagod na lang sang baboy. Abi mo tita, naabutan sang pila ka tuig. Bah, nagsobra na iya edad sa requirements kay may age limit kung nag-apply ka sa military. So, na-disqualified siya. Nagulpihan siya, nahugno og nawad-an sang paglaom. Dawa ay nagidgana nga mag-apply pa nga makatrabaho. Sayang gid kaayo ang nausik nga panahon ug dili mo na ina mapabalik pa. Maayo pa, you can recover your lost money, but your lost time cannot be recovered anymore. Naghinulsol man siya sang ulihi sang nahitabo sa iya. Ginsayangan man siya sang nag-aging panahon. Nagahilak siya sa tago. Pero why na? Hindi na dapat hilakan pa ang nausik nga panahon. Ang maayo gid niya nga himuon, amo ang pagpanikasong nga makabangon. Hindi pa ulihi ang tanan, may magandang bukas pa sa kanyang buhay. Sa nahitabo kay Nick, nakahinambit ako sa ila kumpari Kaloy o kumari Estang, parte kay Mr. P, ng isa ka marinero, mabuot, gwapo og mapisan. May amiga siya, si Miss D, nagatrabaho sa abroad as medical technologist. Dugay na sila nagkaamigahay. After 3 years, naana na ipon nga kwarta si Mr. P. Gusto niya magpakasal na sila ni Miss D. On the other hand, naghangyo si Miss D to wait for 2 more years to finish her contract abroad. Nag-okay na lang si Mr. P. Og waay niya gin-expect ang maaaring mangyari sa loob ng 2 taon na paghihintay. Daw ano kadako nga disgrasya ang nangyari. Natapos lang ang 2 more years, waay makapauli si Miss D sa Pinas ug waay marriage ceremony na nangyari. Kaluoy kay Mr. P sa paghintay kay Miss D. Nahugno siya, nawad-an paglaom ug waay na magbalik pa sakay sa barko. Nagmukmuk na lang sa ilabalay ug puwerte ang paghilak sa tago. Nagbigay payo ang kanyang mga magulang. Nakalimutan na niya si Miss D ug makita iba nga babae ikapuli. Pero waay si Mr. P na minaw sa payo ng kanyang mga magulang. Dugay pagid si Mr. P makabangon. Pag-abot pa sang iyang cousin ni si Ray. Nagkauban sila, nagbanding-banding, attend sa birthdays, join sa alumni homecoming, ug didto nalingaw siya. Gipakilala ni Ray si Mr. P sa kanyang kaklase noon nga si Annie, maganda, matalino na teacher sa high school. Abi mo Tita Regine,
Maluoy ka man unta sang naranasan nga frustration nila Nick og Mr. P. Pero sino ang dapat basulon? Ang sabat? Sila. Ngano man? Una, why sila naminaw sa payo ng kanilang mga magulang nga dapat open-minded sila. Si Nick, nahuya og nasakitan kung makita iya mga classmates nga regular or established na sa ilang trabaho. Naga-enjoy na sa ilang sweldo, uban sa ilang pamilya. Si Mr. P, nag-self-pity nga dili na mag-amiga paliwat. Maayo na lang nalingaw siya pag-abot ni Ray. At na-realize ng dalawa, Nick and Mr. P, na naminaw unta sila sa suggestions at payo ng kanilang mga magulang. At hindi sana sila naghintay sa mahabang panahon na ang dating ay frustration. Sakit sa loob ang nagiging resulta. Sayang na sayang daw. Nakita mo na? Repentance always comes at last. Sa kabahin ni Nick, why damha? After 5 years, I wondered when I heard nga nag-apply siya as a lineman sa isa ka electric company. Karon pa na murag-muragan, basi nakabatsyag na sang kawadun ug kapigaduhon. He's now on training og hinaot pa unta nga magresider na siya sa amo na nga trabaho. Kung maayo iya performance, madali lang siya dyan ma-promote. Kay 4-year course ang iya natapusan sa college. Dako gid ang pasalamat sang iya mga ginikanan nga nadunggan na sang Ginoo ang ila hugot nga pagpangamuyo nga masanagan na ang panghuna-huna sang ila anak. Madugay man gani ang ila paghulat, pero way bali. Ara na, nakamuklat na si Nick sa kamatuoran. So far, our good Lord has answered their prayers. Daghan nga pagtilaw ang imo masugata nga usahay hindi ka na mag-try pa. Pero dapat gid ang mag-try again and again in order to be successful. Amo gid na ang kinabuhi sang tao nga kung ma-discourage, magbangon gid. Marinig natin sa awiting Gulong ng Palad na paminsan kayo ay nasa ilalim at paminsan naman nasa ibabaw ka rin. Ang may kapal marunong tumingin sa taong naghirap at nasawi. So huwag magwala ng pag-asa dahil ang Panginoon ay matulungin at may bukas pa rin ang buhay natin. Okay? Naniniwala ba kayo dyan, mga kaklasiko sa kahanginan? Sa pihak nga bahin, ang asawa ni Nick na si Bebs nag-process na sa nga application nga maka-abroad samtang waay pa sila anak. Si Bebs, ikatlo na nga anak, gin-request ang ila tatay sa abroad kay daghan job opportunities dito. Ang duha na ka magulang, nagatrabaho na sa abroad, ug si Bebs na ang sunod nga i-request niya. Ang akong dugang nga panugdaon kay kumpari Kaloy kag kumari Estang, dapat i-grab gid na ni Bebs ang opportunity sa madaling panahon. Hindi na maglangan-langan pa para sa maayong kinabukasan ng kanilang pamilya. Time is gold. Na-experience na nila ang nahitabo kay Nick sa nagligad na panahon. Experience is the best teacher for them to learn. Ila man na ang kasugtan nga duha nga maka-abroad si Bebs. Kay after years or after a year, makatrabaho na siya dito, si Nick na ang sunod niya nga i-request. Agod sila na dalawa magbuligay, maghanap buhay. It's a good plan, and let's hope and pray that our Father Almighty will always guide them to grant the realization of their plan successfully in the near future. Dapat pangayoon gid na nila dalawa sa kay Lord sa hugot nga pag-ampo og pagsalig kagwa ay imposible sa gahom sang aton nga Panginoong Jesus. Tita Regine, time is off for me. Basi nakapoy na ikaw pagbasa sa ning istorya. Sana nakabigay ito leksyon sa kasamahan ko nga nakikinig sa ngayon. At sana madagdagan mo pa ng maganda at inspiring message or advices kami lahat nga nalingaw o guay nakapoy sa pagpamati sa imo sa KLP.
Salamat gid sa imo, Tita Regine. May our Heavenly Father always shower His blessings on you with the bright ideas to be shared always with us. My dear friends, do you like to hear once again my next email? Daso naman. It will be teaching is challenging, very truly yours, in B ng Iloilo Province. Terribly ang patience ni Nick, no? Imagine, he can wait for years para sa call up for an interview. Daw, mostly, no, sa aton. Kaintindi na kita na sinaya nga, hambalol ko na balan kita, sige, I will just call you. That means, no, nga start ka na pangita-ngita sa iban. Kung mag-call gid man, then fine. Pero hindi nga magulat ikaw for tinuig para sa tawag. Kag you are right, no? Kanugon sang panahon, kanugon sang tinion. Yes, siguro, no? Gusto-gusto niya gid nga magsulod bilang military, pero he should have been wiser, no? Sa area sang pag-wait, kung 1 ka bulan, 2 ka bulan, siguro, di nag-diminish na, no? Ang tsansa nga ti matawagan ka pa. Although, he could have followed up kung ano na ang status, no? Sang iya nga paghulat sa pagtawag. Pwede man na iya, matawag ka to or mamashare ka to sa ilang office and then you follow up. Pero inang siling nga mahulat ka lang gid, kung hasta saan-o, nag-abot bala ang tawag? No, wala gid. So we have to be wise, no? We really have to be wise. Sa mga sitwasyon nga amo sini, it reminded me of the play Waiting for Godot, nga wala man niya gali iya, no? Nag-abot si Godot, kag wala sang Godot. Nga nag-abot. So we should be wiser. Lantawon naton sang maayo ang sitwasyon, kung bala mangin bentaha ina sa aton or mangin disbentaha para sa aton, pero nang to wait for nothing gali. While waiting, no, he could have done so much. Like, pwede siya ka-eskwela liwat, or like, pwede siya kapangangita sa trabaho nga iban, or like, porsigihan niya, no, i-follow up until nga makasulod gid siya sa pagka-army. But then, he learned his lesson. Ginapayuhan man sa mga ginikanan, pero he has his own way, no? Of doing things, of running his life, siguro. But, you're right. Experience is the best teacher. Not unless, nga ma-agyan mo gid, ma-encounter mo gid, no? Ang mga kabudlay, that's when, no? You would only, that's the only time nga muklaton mong imo nga mga mata. But ang sa kay Mr. P naman, mayo lang, no? Kay tinaumpawan pa yan si Mr. P, thanks to the friend, nga amo ang nangin way para nga mag-go out siya liwat and enjoy life again and meet other people again, meet other women, para nga ano niya man mabana-bana niya man. Kag ma-learn, nga ma-let go. Si Miss D is the past. Ti ikaw ya, happy na to si Miss D. Ikaw ya, miserable ka. Sa gihapon, luyag mo ina. Hindi dapat. Okay? Anyways, so many things that we learned from your story sa sining nga hapon. Kag ginapasalamatan ko gid na sa imo in B sang probinsya sang Iloilo. That also gives us, no, the time to reflect about our life. Ano ang ginahulat naton? Ano ang hindi naton ma-let go? Ano ang nagahigot sa aton sa past? That's a very good assignment. Well, mga kabombo, tomorrow we're going to interview si Nening sang Western Samar. Kung hindi man ko na siya maka-live, di may aragid siya nga cellphone nga pwede natin nga matawagan kay do ka hina man sang signal dito sa ilang lugar. But anyway, we're looking forward. We're all set. And we're looking forward nga mangin manami gid ang aton nga pag-interview sa kay Nening tomorrow. Maayo lang ang signal. So for your own stories again,
paki-email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you write that and send us sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So we are all set. Tomorrow, we are also going to announce ang ating winner para naman sa sininga simana. Maraming salamat sa inyo tanan, mga kabombo. Kay ginaangan-angan ta lang, no? May isa ka flash report nga ato nga dawato nagikan sa kay Bombo Christian Hetchanova. Kung ready na siya, Bombo Christian, good afternoon. Oras naton, it is now 5 minutes after 3 o'clock, mga kabombo. Ginaangan-angan nato ni no? Ang flash report, kung ano ini, aton ina ang hibaloon, sa diligid lamang madugay. Ready na siya? Anyway, if hindi pa siya ready, sige, sa next na lang, no? Sa madugay na lang. So, ma-extra na lang ako. Wait lang. Okay, on standby na si Bombo Christian. Ara na siya sa aton nga linya for the flash report. Bombo Christian, mayong hapon. Yes, Tita Regine, mayong hapon. Just in ining balita bag-ogid lamang, no? Nagtaliwan na ining si former MMDA chairman, Metro Manila Development Authority o kung MMDA Chairman Bayani Fernando, sikat gini sa Bombo, Tita Yes, Jean. yes, oo. Oo, nagtaliwan ining si Fernando nga Anaya Marikina First District Representative man matapos na dagdag sinigi lamang nadagdag sa samtang nagakayo sa atop sang iya balay. Oh no. Sa may Quezon City, gindala pa ini sa ospital ini ang anay mamalidha kag apang wala na ini natabangan pag indeklarar sang doktor nga dead on arrival. Nibalon nga si Fernando nangin luwas sang mayor, nangin representative man siya sa first district sa Marikina, kaga nangin bantog ini siya bilang isa sa pinakabantog nga chairman sa Metropolitan Manila Development Authority sa dalom sa administrasyon sa ni former President Gloria Macapagal. At sa subong nakamas na ang halos tanan nga mga lugar sa may Marikina kasunod sa pagtaliwan ni Fernando, kaga nagbubo naman ang wala tuong pag-unong kasunod sa pagtaliwan ni Bayani Fernando, Tita Regine. Alright. Bombo Christian Hetchanova, Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa imong Justin Report, Bombo Christian. Kag ako naman, this is Tita Regine para sa kahapon lamang program. Magapanumbalik ako para sa inyo, boss, sa ating pag-interview sa ating winner. Maraming salamat sa inyo tanan. Good afternoon and God bless.